imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo,
may balubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, mag-19 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iyasang Domingo. Pet sa kadasig ng sa mga inadlaw nato, no? Pet sa biyente na kita, no? Sa bulan sang Pebrero tig 2022. Kag sa subong nga Domingo, no? Isa naman ka edisyon sang pagpangalagad naton diri sa aton iya nga palatuntunan
sa Good Morning Philippines, no? So, standby ka mo dira kay madamo kami sa mga tupiko nga ginpreparar para sa inyo sa subong iya nga agadri sa aton iya nga palatuntunan. Syempre kami ang inyo mga kaupod. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann, good morning. No, Link. yes, Bombo Ann, no? Good morning sa imo ag sa ato mga listeners subong. No? It's another Sunday naman, Bombo Ann, nga kita ang mag-off the night. Kag we know everyone, no? Kada isa dara sa ato nga nag-upload man sa ato day sa radyo nagapamati kag mismo sa Facebook kag sa YouTube Bomboan. Yes. We know naman nga sila ang gakalingaw man kag standby kamo dira kami mga na-prepare kami ni Bomboan para man sa ila, no? Yes. So, yung nga ma-enjoy kag nga mangin ano kamo malingaw kamo sa sining nga another naman nga edisyon Bomboan kag today Sunday di kalabanan sa ato nara sa sulod sa balay. Mas prefer na lang gini nga nagapahimuyong sila Bomboan kag mag-upod together sa ilang mga himata o kon family Bomboan. Yes, that's right, no? Sa ato diya nga mga kauturan kag sa ato diya nga mga kabombo. Just sit back and relax. Kami ang bahala sa inyo, no? Sa sining tupiko naton diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines diri sa aton iya nga pangalagad, no? Ti suguran naton sa subong iya nga aga Bombo Andrew, no? Sa aton iya nga mga tupiko diri sa aton iya nga palatuntunan. Kay man grabe, no? Kadasig lang sa mga inadaw naton. It's February 20, no? Pagkasunod nga Domingo, last Sunday na para sa bulan sang Pebrero. Amo na kay dasig ang aton iya nga mga inadlaw. Pero sa subong, no, samtang gadaraga ng aton iya nga tiyempo, duha naman ni Bombo Andrew katubig naton yung ginapangatubang ang COVID-19. Pero more or less nagkalog-alog naman gid, no? Correct. Nagkulo-kalma naman gid ang kaso, Bombo Andrew. Hamugid Bomboan kay ginalao man daan sa dason bulan sa March basi garo Bomboan may tendency nga manubo na gid kita. No, may gina-target sila nga basi maka-alert level 1 kita bala, no? Sa una kay ganyan Bomboan. Dati, basta may tadangin na experience dati alert level 3 and alert level 2 lang kitagid, subong ni nga mga tinuig. But hoping next month, no, basta may experience natin, Bomboan ang pag-alert level 1. So, because of that, no, sa aton nga mga kauturan, naga-participar gid bala sa mga programa man sa gobyerno, no, nga maga-intra kag gid sila Bomboanan, nangin aware naman sila subong. Kung ano ni ang mga protocols nga ginasunod naton bala. Because sa participation sang tanan kag pag sunod sang pumuluyo, well, amo na ang impact, no? Amo na ni siyang resulta, no, sa aton nga mga pag-antos man before Bomboan no? Sa kung ano ni kabudlay ang gindulong sa aton kag ginhatag ni COVID-19 Bomboan. Yes, that's right. Again, dumduman naton that was February, March nga nagsulod gid ang pinakauna nga kaso sang COVID sa aton sa Pilipinas. And today, maragtapos naman ang February, no? So at least, no? Ang ginakonsiderar gani subong Bombo Andrew kay because ongoing ang vaccination sa mga kabataan, pediatric vaccination by sining nga school year, meaning kundi mag-graduation by March, April. Pag open naman sang school year para sa 2022-2023, may face-to-face classes. Yes, amo na Bomboan ang gina-target, no? Kay basi bala Bomboan kag mabalik na bala sa itsakto gid bala nga schedule ang pag-open sang class. Di kay masami diri Bomboan nga gabukas ang klase sa aton June, no? June. So basi pa lang Bomboan, makabalik na gid kita sa normal nga mga schedule ang aton bala nga academic year 2022 to 2023. No? So basi Bomboan makahatag na gid kita sang insakto, no, kag standard na nga schedule para sa aton nga mga kabataan o kung sa aton mga estudyante Bomboan. Okay, that's right. Bombo Andrew, sa subong yang aga, hambal na naton gani maging preparar kita nga tupiko para sa aton mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Una, since sa subong bulan sang Febrero, magluwas syempre sa Love Month, Bombo Andrew. February 14 na nagselebrar kita iya sang Valentine's Day. The Love Month basta gani February. Subong man nga February, ang ginatawag iya Bombo Andrew nga Cancer Awareness Month, no? Tagsa iya ka February. Bulan sang February o kon Pebrero, no, sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. So because of this sa mga kabombo naton, mangin kaupod naton iya mga kabinan, no, sa aton iya nga mga tagpalamati ni si Dr. Carmelita Calahong. Dr. Carmelita Calahong ang pediatric consultant sang CLMMRH o kon Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So gilanunan tani ang cancer. Kabalogi kita Bombo Andrew magambal ka cancer
syempre, ano mo na dayon, ang sa paminsaron mo, death, diba? Correct. Sa paminsaron mo, kamatayon. Oo. Although, mayara kita sa mga ginatawag ng mga cancer survivors, Oo. no? Syempre, hindi kita madulaan sa paglaom. Pero amo ni siya amo ni siya kakahaladlukan ini nga balatian. Correct. No? Correct. So, gusto naton no mag-spread awareness sa mga kauturan naton sa aton nga mga kabombo, diskusyonan naton ini and how to prevent this. Oo. Kabalo kita Bombo Andrew, sa data may mga kabataan no. Sa data nga nakita ko base sa research no nga sang Corazon Locsin no sa pag ano man abi no sa interview with Dr. Carmelita Calahong. Imagine, may ara na siya data sa mga kabataan na diagnosed like per day, pulo ka mga kabataan diagnosed with cancer. I-clarify Grabe, no? ta ni karon. And sa bugos nga Pilipinas, we have libo-libo ka mga cancer, mga cases. Grabe, no? Bombo Andrew. So paano mahibaluan nga inigali ang ginabatsyag mo or may cancer ka na gali? And syempre, ang pinaka-importante nga, hindi na di madukot sa aton iyang alawas, paano ta ma-prevent? Correct yan. Or if ara na no, diskusyonan ta about cancer, kung ara na may pag-asa pa taya, ano ang mga bagay nga pwede naton himuon? Correct. No? Ito yung mangin useless man ang tanan, Bombo Andrew, Amo if gid. let's say, kung maski ano pa kadamo, manggad mo kung, di ba? Correct. Hindi ka man lang kabalubi, bomboan, maghalong, be. Oo. So, amo na ganibla bomboan ng siling nila. Ang cancer kung bomboan, sakit na sa kuno pang magaranon nga masakit. Ano mo kay grabe bomboan ang stages nga imo ni nga maagyan para madula lang gid sa lawas mo ang nasiling na mga cancer cells bomboan. Okay. Nagaka-trigger man dira sa aton nga Yes. lawas. And diskusyonan pagin naton, Bombo Andrew. Yes, bomboan, no? So, ato man ni pag-diskusyonan karon ang importansya sang education kag ang awareness bomboan sa mga nagkalain-lain nga mga advocacy kag especially ti mga non-government organizations nga patigayon gid no para makahuman bisang maayo nga komunidad, especially bomboan naton man nga bisitahan no ang isa ini sa mga bahin bala sang mga kauturan bala naton bomboan nga mga may diferensya bala sa pamatin-an no kun ang mga deaf bomboan no. So may pila kita diri nga mga bisita makaupod naton kag i-discuss man nila sa atong bomboan no, especially kaupod naton karon ng principal nga si Miss May Capillo no, amo ni ang siya ning nag-serve sang deaf community since 1994 pa ni bomboan kag especially sa Welcome Home Foundation Education Ministry and Outreach for the Filipino Deaf and with Ma'am Maria Lourdes Navarrosa no, amo ning project officer man bomboan together with serving the deaf community. Same man sa mo nga tuig no kag si Ma'am Sir Archie sa Clauso no ang representative sang SPAG ASA kag si Ma'am Mary Grace Gonzales Bomboan nga mo ni ang university professor together kaupod na sila naton kag i-discuss man nila sa aton no how to build a better community together sa amo ni nga aton nga mga kauturan nga may mga disabilities man Bomboan kag sa dugang pag naton Bomboan no ti sa nagligad to nga mga sinimana ang sa syudad sa Bago maging patigayon is lang Arts Month no dito sa Bago kag may pila ka mga winners so matahom Bomboan nga mga abilidad bala especially sa pag-drawing o kun mga pag-design based sa mga emotions na nila kung paano nila i-release paagi sa pag-drawing kag pag-paint. So Bomboan nato ni karon kilala ng mga winners no sa Arts Month dito sa syudad sang Bago Bomboan. Yes, no? And of course, Bombo Andrew, Yes. bugal sang Negrense. Bugal naton diriya sa probinsya sa Negros Occidental, sa siyudad sa Bacolod. Ang isa iya ka national man naton nga athlete, no? Si Anne Catherine Kitoy, no? Sa athletics ni siya Bombo Andrew, kilalahon naton ni siya dugang. Yes. Especially, no, mag-represent siya sa aton sa Negros or sa kung mayara siya sa ginatawag iya Bombo Andrew nga ano ni gani international Yes. competition Wow. na Grabe, no? sige hibaluon naton ina ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no so diri sa initanan ang aton iya nga diskusyonan sa Yes. kita nagkapangalaga diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Sige, without much ado, yari na sa piyak nga linya ang una naton nga bisita, Bombo Andrew, sa aton Yes. iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. We're very glad nga may kaupod naton subong nga aga si Dr. Carmelita Calahong, ang pediatric consultant again sa Corazon Locsin Monte Liban Memorial Regional Hospital. Dr. Carmelita Calahong, Doc, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Andrew sa Bombo Radyo Bacolod.
Hi, good morning. Good morning, Doc. Okay, sige. So, subong nga bulan is National Cancer Prevention Awareness Month, no? Sugilanuna naton ini, Dr. Carmi, sugilanuna naton ini, and syempre, ang pinaka-goal naton diri makahatag kita awareness para sa publiko, para sa mga kauturan ta, nga amuna ni galing aton yung cancer cases, no? Magambal kita cancer, ano ni siya, syempre, anong prevention sina, pero kunara na malampuwasan ta ayan ina, Dr. Carmi. Oo. So, ang cancer, ako yung pediatric hematologist, no? So, sa kabataan, ako gid nga focus. So, ang cancer sa kabataan niya, wala gid na egadula. So, kada tuig yan, nagadamo, nagid lang na agadamo. Okay? Ang basihan, diri sa Bacolod, kadamo lang gid ang agadamo. Pero ang atong na gobyerno, may ara naman sila yung mga project para ining mga kabataan, ining mabulikan. Tapos, ining kapintang yung mga kubos, may ara man ta mga project sa Corazon Locsin, nagtanang nga espesyalista, ara man da, para bulikan. Ang kinanglan lang gid ang kooperasyon man sang parents, no? Kay ti parehas na ang parents ginang una makatukib mo, no? Kisa sila ginauna makakita sa mga simptoma ni sang cancer. So sila mismo dapat hindi na nila pagbuyan-buyanan, no? Pakonsulta gid dayon, no? Kay kun early ang pagtukib, kag early pagdiagnose sang doktor, dako ang tsansa nga mag-ayo ila bata. Doc, when we say, unahon nato na i-discuss ang cancer, maghambal kita nga cancer para sa layman nga understanding, ano ni siya, Doc? Kung maghambal ka cancer, ang siguro ang inabalang abnormal ang lagan sang dugo kag sang tissue or sang cell sang bata. So pwede na present as bukol, no? Pwede niya mag-present sang lagob-lagob, no, sang pagdugo, tilanat nga wala untat, no? Sakit lang kung diin-diin. So, amo na siya usual nga presentation. Okay. So, and then sa mga bata, Doc, nga aman nga apisar nga at a very young age, may cancer na. Ang cancer, wala man niya pili no? Bata man o kung tigulang, ang cancer maabot lang gid na yan. No, may like for example, no, yung mga leukemia kay amo ni siyang pinaka-common nga cause ng cancer, no, sa kabataan, no, ng cancer ni siya sa dugo. May ara gani nga bag-o tawo pa lang may cancer na. Amo na siya ginatawag na congenital leukemia. So ara lagi dia sa genes. May part gid ang genes sa pagtubo sang cancer. Okay. So, it could be nga sa pagbata ya pa lang or sa tiyan pa lang siya iya sini nga iloy, may ara na siya sang cancer nga ginatawag, Doc? May tanan kita actually may ara nga nakita ya nang inatawag damon nablang sa lawas ta may ara na taya potential tanan nga mag-cancer. Galing kay exposure ta sa environment, chemicals, tanan-tanan amo na mabugtaw lang na siya gulpi. No? Nakapakot kung saan no? Pero ang katingalahan naman niya, may ara madaya iban, basta na-expose na sila sa mga chemicals, sa kung ano-ano man da, wala man sila yung cancer. Oo. No? So, iya tao nga dutay lang ideya nga kwan nga ano ba lang nga paglain sang lagan sang ilang nga dugo o sa ilalawas, gabutwa lang ginaya ang cancer. Although, of course, ang environment very important ginaya, no? Exposure sa chemicals, radiation, tanan-tanan. And then, ang genes, may ara kita kwan, may ara kita role man. Okay. So, Doc, sa mga bata, paano mo mahibaluan ang bata nga iniya may sakit na siya galing niya cancer? Kag ano ni siyang classic cancer? Ano ang makitaan mo sa physically sa bata? Oo. So, stuyahan ta siguro ang kwan, ang pinaka-common, no? Ang pinaka-common, mga leukemia. Leukemia. No? Yeah, amo na siyang pinaka-common din yung cancer sa kabataan.
So ang makita mo na galapsi na sila, no, gam bleeding, nose bleeding, may lagob-lagob, no, may lagob-lagob sa ilalawas, hilanat nga wala untat, kapanalakit ang mga tulan na. So amo nang usual nga mga mga makita mo sa pasyente nga may leukemia. So iba na miya tumor sa mga bones. Kaya mo na makita kada may bukol da sa part sang ilang nga bone, no, gabukol, nagasakit, tapos sa mahilanat man nga wala untat, tapos kung sa ulo naman niya ang tumor, no, ang bukol, sa sulod sang ulo, kaya mo na iba nagalibat gani, no, galibat, gasuka, na tulog, na ang problema pa na sa ambulation nila doon, hindi na gani kalakat sang tadlong, no, so na siya come headache, sakit sa ulo. Yes. Okay. Dok, ang leukemia, yes, Dok, gamba ka pa, Dok, ang leukemia, nagasugod sa bata, kalabanan, mga months pa lang, or bisar pagkatawo ya pa lang, kung may mapukaw na to yung may leukemia, amo na siya, Dok? Ang leukemia sa bata, kapin pa ang acute lymphocytic leukemia, which is amo nang pinaka-common, no, sa types ng leukemia sa kabataan. Usually common na siya between 2 to 5 years old. No? Tapos, ang inang ginahambal nga congenital leukemia, hindi na siya common. Sumalaka lang na nato nakita ang congenital leukemia. Ang common, it is age group between 2 to 5 years old. Ining acute lymphocytic leukemia. So, sa mga duludagpo ng mga kabataan, especially sa mga adolescent, no? Wala sila ang common naman niya is ang acute myelogenous leukemia. So, there are two general classes ng leukemia, no? Acute leukemia, the lymphoid and the myeloid. So, ang lymphoid, amo na yung common dito sa bata. Ano na siya, Dok, ang lymphoid, Dok? Ang lymphoid na siya, actually, tikun sa medyo medical na niya nga term, ang ato niya dugo sa bone marrow ta. May ara na siya daw kadlaga na sila to certain lineage na tawag namon kung pakadto na siya sa diin sa myeloid nga type sang leukemia o kung sa lymphoid nga type sang leukemia. So ini lymphoid nga type sang leukemia, may lang gani kay amo ni siyang pinaka-common kay amo man ni siya ang naga-respond sa chemotherapy. No? 60 to 70% sa mga pasyente nga may lymphoid leukemia, acute lymphoid leukemia, nag-aayo with chemotherapy. Ini namang myeloid nga leukemia, amo siyang budlay i-treat. No? Usually, ang first line gid niya namon is bone marrow transplant gid niya gani no? Hindi sila usually madala lang sa chemotherapy, although ma-start ka na chemotherapy, so once mag-okay niya dugo, iya bone marrow, madiretso ka na sa bone marrow transplant. Unlike sa acute lymphocytic leukemia, damo iya gaayo sa chemotherapy lang yan without bone marrow transplant. Okay. Okay. So, Doc, since nga baby pa, kung magka-leukemia abing bata, let's say, ambal mo gani ang most common is 2 to 5 years old, Doc, ano ang rason sina? Anong nakita niyo dira, Doc, nga mga most common yung mga reasons, like, paano niya na ma-acquire or paano siya magka-leukemia? Sa congenital nga types ng leukemia, so tiara pa lang na iya sa ara pa lang pa sa sulod sang pag-conception pa lang iya, no? So ara na iya ang abnormal nga gene nga nagpa-leukemia sa iya. Ang sa mga 2 to 5 years old naman niya, may mga ginapasibangod na nga mga nga mga causes, no? So radiation, no? Pwedeng makakos mga chemicals, no, mga benzene containing chemicals kay tiara kinaiya sila nga na ginaiya sa libro nga ti makakos na sila sang acute myelogenous leukemia. Na usually exposure sa chemicals, kalabanan man sa pasyente wala man gani cause, no. Usually magwa lang na ang leukemia nga nga wala ka man gani ma-pinpoint nga cause. So ako na sa kalabanan actually sa mga pasyente ko, wala gid ko sa ma-pinpoint na cause. Yes, gagwa lang na bisang bisa wala lang history, no, sa family nila. Gagwa lang na. So, amo na ang kisa makibot ka lang. Okay.
Oo, nga may ara siya pero ang ginikanan nyo ang mami ya healthy man gani amo na Dok? Yes. Oh. Ibang kabataan, okay man. Siya lang Okay. gid. Okay, okay. Okay, so do ka budlay Dok, no? Pero it could be nga base pagwa niya sa kalibutan do may nag-trigger lang tapos amo na siya or pag Possible. Yes, possible gid an. Okay. 2 to 5 years old. Like diri sa aton sa Bacolod, Dok. Mayara ka Dok or let's say data or mga percentage lang kung ano ni sila kadamo sa imo based sa data abi Dok. Sa Bacolod wala pa ta wala pa ta registry gid pala sang Oo. acute leukemia. Oo. Pero we will be working that kiti mayo gid ya nga may ara kita tapos ina ma-identify naton ang mga lugar na kung diin mas bala nga may mga leukemia para ma-identify naton ang mga probable nga cause para ma-prevent ta nami. So amo na ang no? Pero Dok, ikaw personally, no, anong kadamo nga mga patients ang na-encounter mo, Dok, nga may ari ni, especially ining leukemia? Okay. Sa ako nga clinic, mga 250 na sila. Wow, grabe ba? 100, yes, kadamo it. And Oo. then, kadamo naman nag-ayo. Although nga, of course, we cannot save them all, pero damo na nag-ayo. Ay, So, toon. subong, ang iba na nga mga pasyente, no, mga professionals na, no, in fact, iba gani ato na sa abroad and they have their own family already. So, ako na gani, siling ko, hindi ni siya siling nga kung may leukemia, ka-death sentence na niya dahil, no? Kaya trouble gid ya kadamo na ko yung pasyente nga nag-ayo. Kagdi subong may mga kurso na, no, may mga pamilya. Okay. Okay? Okay. Subutan balon, Dok, kung if ever mayara ka man gid ya siniya, hindi kayo madulaan sa paglaom, Dok? Ay, hindi gid. Hindi gid madula sa paglaom kay leukemia is curable. Curable. Ano lang Yes, ang curable. ano lang ang pinaka-importante, Doc? I mean, pag ma-found out na siya, let's say, ang chances, bala, Doc, nga curable siya, or, do ka late na gid siya sa imo, Doc? May mga criteria kami nga gina-follow, no? Tapos gina-classify na namon ang pasyente as to poor risk or good risk. So kung risk siya, 60 to 70% gaayo gina sila with chemotherapy alone. That's with acute lymphocytic leukemia. No, kaya amo na siyang klase isang leukemia sa kabataan. Ayo gina siya 60 to 70%. Importante lang nga ang parents hindi na sila magdala sa ako katagumatayo na. Kani kabudlay ng sa i-river. No? Kinang gid ang alert lang gid ang mga parents. Like for example, ang pinaka-common actually nga ginakulbaan gid sang parent no magkadto sa akon is ang lagob. Lagob. No? Sila sa akon tungod sa lagob kiti nakita man na nila sa iban nga TV o sa social media nga ang lagob meaning basi may leukemia ang ila bata. So ako actually pinaka-common gid nga reason nga pa-check up ang mga parents sa akon. So hindi tanan nga lagob leukemia. Okay, damo klase sang causes ng leukemia, hindi damo klase causes ng lagob, hindi lang gid leukemia. So, para maatahagan sila, para ma-work up ang ila bata, para masigurado ta kung leukemia magid hindi, dapat pa-check up gid, hindi na maghulat pa, padugayan, no? Importante pa-check up gid, Doc. So kung may makitaan ka, no? And then, di ba lang mga kabataan, may mga pediyama na mahibaluan man na, Doc, no? Kung gina-check up ta pero may aton bata, kung may abnormality dira or may masakit siya nga pareho, let's say pareho ni white ginapangayo, pareho ni basi may leukemia siya, Doc. Yes, so usually ang mga pediatrician nila amo nang ga-refer sa akon. No? So, ini sila tanan may mga pediatrician ni sila. So ang mga pediatrician ang ila ni nga ang importante lang kabalo sila when to refer sa mga subspecialist. Kag usually kanami since sa mga pediatrician kay ga-refer gini sila ya, no? Basta lagob na ya, ga-refer gini sila. Wala gini palya. So let's say Doc, sa imo to nga pila ganitong pasyente mo mga 200? 200. Yeah. Yes. Sa mga more or less 200 patients mo, again, i-clarify ko lang, Doc, pila diri ang nag-alayo na? Ang nag-alayo na siguro mga
let's say mga 55% Wow. sa ila. Oo. Oo. 55% is sila. Kada ko sang tsansa. Mm-mm. Kada ko gid. Ay, you know what? Biskan gani maklasify mo pa gani ang pasyente as poor risk. Kaya di baka poor risk, gamay ang tsansa yaya mo mag-ayo Mm-mm. based on certain criteria. Mm-mm. Pero ako yaya, hindi gid ko maghambal nga hindi siya mag-ayo until nga naka-start ako treatment hasta matapos yung observation period. Kaya you know what? Siya man gyapon sa babaw ang makahusga sina kung Gani paayuho niya kakunti, no? Gani So man. kita lang gid ang instrument. Oo. So ako ya biskan classified under poor risk, go for it gambagi ko sa parents. Go for it nay. Isiling ko hindi gid ya kabalo ko anong pagbuot sang Ginoo. Oo, sakto na. Doc, ang ini naman niya, Doc, ang do medyo critical na gid. I mean, duway na gid siya chance, way nag-ayo, nga aman, ano ang mga factors dira? Late na gid katama or what? Ang iban, so if we will talk about leukemia lang, no, kung sa leukemia, amo nang kisa nang lang makabot sa imo, ng luya na kaayo, tapos kataas na kaayo sang puti nga dugo, no, galapot na pila ka gatos. Tapos ng kadagko-dagko na sang liver kag sang spleen na. Tapos amo na kung kisa ang ina nga mga kaso, amo na ang daw hindi siya balanami, no, biskan i-treat mo pa, so dako-dako ang chance nga magbalik ang iya masakit. Sa pasyente nga nagkadto sa imo nga ang white cell nila hindi pa taas kaayo, Oo. no, kaya hindi dagko pag ila spleen kag liver na. And then kung may-ari lang tadi sa sa Bacolod sa ginatawag nga chromosomal studies, no, Okay. may ara nga daan chromosome abnormality nga naga-suggest sa aton kung ini nga pasyente hindi ini mag-epekto ang bulong sa iya. Oo. Gali kay hindi na available sa aton. So what we do here in Bacolod is chemotherapy. Oo. And then we will see kung mag-respond sila o kung hindi. Oo. But unfortunately, syempre, Doc, may ara gid na yang mga children or mga kabataan nga hindi because nga hindi gani sila makapa-check up because man sang pigadong mga ginikanan. So iniya hindi na ni sila hindi siguro na lang ni gani pagtawag do hindi na ni gani makakadto sa doktor, di ba? May mga ara gid na iya, Doc. Yeah, so wala gani kung kisa mabalaan ko na expire lang to ang wala balaan kung ang cause ito, no? Na Because nga ini sila why sila pedya mga mo sina kay ang ginikanan abi ng pigado, no? So di amo nang masubo-subo, Doc, di bala? yeah. Oo. Amo nang masubo. Kung kisa may ara gid man kung kisa nga madala nila sa ospital tapi pa ko emergency na gid. Meron man ibang was pa namon kag matreat pa. Okay. Meron man ibang nga hindi na gid bala kay ti kalaw ay na gid kaayo. Kung meron iba niya nga maano pa ma-reverse pa ang kisa ang kung biskan daw grabe na. Galing kiti of course laing gid ang survival ya kung sang bata kung pag-abot ya hindi pa gid amo na kalaway sang sitwasyon. Doc, aside from leukemia, ano pagid nga mga pamalatian or mga kabataan nga mayara sila sang cancer bala nga at a very young age nga mga 2 onwards? Yung iba naman niya mga cancer sa kwan, sa kidney, no, may ara man na or cancer sa tiyan, no. Ini ganing budlay gani di sa mga cancer sa kidney kag cancer ni sa tiyan kay hindi mo pa hindi yung kisa nimo bala ma-detect at an early time pagid kay syempre ka budlay man bala magkuan sang bukol sa tiyan, no. Pero usually ang maka-notice gid sina ya ang parents sila na iya usually amo gid na sila gid na usually makati syempre sila gapapaligo, no. Sila da pwede ko upod sa bata. Dala gid na nila sila gid na iya makahikap lang kaysa sa do bukol do may bukol haw. Do amo na. So sila gid na diyang secret. Tapos amo na pudlay gani sa bukol sa tiyan kay tipais na kung ang parents hindi man amo na bala ka focus sa ilang kabataan. Sa madiscover lang dako-dako na yaya ang kwan, dako-dako na ang bukol, no? Kaya kung hindi pa dako ang bukol, hindi pa gid man ahilmonon mo. Amo na budlay sa tumor sa tiyan, kay makwis ama diskubrihan mo dako-dako na gid, no? Isa alakta na, do amo na. So
Mayo kita kung isa may ara naman niya, may mga parents naman niya nga inabla nga tinala sila nga dogod ako ang tiyan although wala sila sa may mahikap nga bukol namuno gina sila do kadako sang tiyan sang bata ko ha. Kaya ako na kung kisa examine man ko na no. Although wala ko sa may mahikap nga bukol pero ako yaga pati ko yung kisa sa instinct sang parents or sang mom bala. So ginapa-ultrasound ko na. So ginapa-ultrasound ko na lang. Ebis ka ka sa mahikap, kung inablang ma'am, worry man ang mga kadako sam siya nga daw wala mat sa mahikap nga bukod. Kasi ang laki na mamati ka man. Mamati man ta sa parents. Oo. Or sa okay? Oo. So, Doc, sa base man sa inyong eksperyensya, anong damo, Doc? Ang mga kabataan nga at an early age, mera sila cancer or sa mga nagatigulang na gidman, nga-develop lang sa ulihi? Ang pediatric na age group is from birth to 18 years old. To 18. So, ikanda sa mga adult. Tila naman ang hematologist, oncologist na common gidya sa sa younger sa children gidya ining mga adolescent na may mga leukemia hindi siya amo na ka common pero may ara gidya kaso sa mga adolescent nga may leukemia. Pero laban gidya sa sa 10 years old and below na laban. Kag makahambal kita, Doc, nga Doc kaano na ni dapat kita mag-worry or hindi man sa population niya kumparar mo dutay man lang ina. Nang ma-worry kita kay iti isa ka kada tuig bala may ara gidya. May ara gidya ka kadugang sa kaso. No? Okay. Kadugang sa kaso may ara gidya. Kag ina, Doc, balikan ko lang, kalabanan sina iya, doon nagatuhaw lang, do hindi man nga tungod sa mga pagkaon nila nga ginakaon or tungod nga sa pagbusong sang iloy, may mga kakulangan siya, especially sa healthy niya dapat nga mga diet dira, Doc? Ina sila bala gatuhaw lang na. Wala man takabalo kung ano gid ang diet sa mom, no? Wala man takabalo kung ang ginakaon sa mom na kung may mga chemicals na or what. So, hindi man takabalo kung ining bata may mga exposure ni siya. Kaya sa aton, subong sa environment, wala man takabalo kung anong ginapanghaklo. Ano ba kadto sa panit na gasulod sa aton na sistema, no? So, ilang kabutlay din, makibot ka lang, gatuhaw lang. Oo. Unless, puro kung sa family nila, may ara, gidya guro, yakwan ng family history, very strong family history. Oo. Sang certain cancer, kaya muna niya. Kung kalabanan, wala, hindi, no? Sa mga so far sa mga pasyente namon para sa private patients ko sa mga pasyente namon sa Corazon Locsin ay sus wala kagid sa may ma-pinpoint nga cause. Okay. Pero again, amo nang hambal mo, Doc, nga hindi ta dayon niya ma-depress or something sa mga ginikanan nga duwa ita paglaom because nga ma-cure niya siya, especially no aning ginambal nato ng leukemia, Doc. Yes. Oo, curable na siya. Biskan iban pa nga leukemia kung ano man nga cancer sa pati sang lawas basta early lang ang kwan. Early ang detection kag early ang treatment. Kada ko gid sang chance nga mag-ayo. Pero aside from this, Doc, nga pwede siya mag-cure, ano ang prevention? I mean, anong pwede na naton himuon, especially mga ginikanan? No, nga hindi na ni or basi anong maka-help diri, Doc? Ano ang inyong tips dira sa mga ginikanan? Akon siya siguro ng payas na wala man takabalo kung ano man ni ang cause nga agat tuluhaw ini subo. Oo. No, so siguro healthy living lang gid Basta sa pagkaon kung pwede nang inablang wala lang chemicals nga mapagkaon, no? Nang so mga preserved food ni or mga processed food ni, no? Hindi takatakot ni, no, kung ano ni ang kwan ang mahatag nila sa lawas ta. No, so siguro mas mayugid ko natural. No? Natural mas mayugid. Galing kay subo nga panahon do kabudlay man sang inablang kung panon mo gid bala. Ang hindi man ta ka-prevent kay wala man ta kabalo kung ano ning ara sa kaato nga environment nga dapat i-prevent ta. Oo. No? Amo nang budlay. Gani mga gas exposure ta, chemicals exposure. I think sa ara sa hangin ta ay man ta kabalo. So kabudlay gid ang balon nga inang i-prevent kung amo sini, no? Tapos especially kung may genetic predisposition sila, ay bisan ano pa na matuhaw gid na. Gani. No? Doc,
pediatrician ka for how long na, Doc? 30 years. Wow. Again, Doc? 30. 30? Tatlo na kadekada? Oo, 3 na kadekada. Grabe, no? So, sinang 3 kadekada, Doc? Ano ang imo observation? I mean, pag-abot nila sa mga cancer patients. Sang una, ikumparar mo subong, nagadamo na gid or hindi man gid? Or maintain lang na sa gihapon? Nagadamo gid sila. Okay. Gadamo gid. Tapos gadamo gid gani subong sa kwan na base sa mga pasyente man sang upod ko, no, si Dr. De Leon, no, ay upod ko na hematologist, oncologist na siya base man sa iya nga mga kaso. Kadamo kapin pa sang mga bukol subong, no, lalabot sang leukemia. Kadamo gid ya sang mga nga may mga bukol, no, kung diin-diin lang all sa lawas. Grabe, no. So buot hambalondok ang palibot ta ang mga ginakaon ta dako gini nga factors sa kun nga ang amuning mga cases subong. Pwede gid. Pwede gid. Galing kay hindi naman bala ma-confirm, no? Hindi wala man ta measurement for that. Pwede gid. Pero ang awareness naman niya, Doc, I mean, mas makitaan mo, it could be nga nagadamo kay base ang mga ginikanan mas aware nga jutay lang or may mga symptoms lang kadto dayon sa doktor, ikumparar mo sa una, Doc? Yes. Ang media dako gid ang kwan sang bulig sang media. So that's why ang mga parents na aware naman, no? So kung sa jutay lang nakabatyagon sang bata, search na dayon sa sa internet. And then pa-check up na dayon sa doktor. So amo man ang bentaha, Doc, no, kay mas aware ang mga ginikanan. So bukay sang una ya, Doc, di bala. Hindi man sa pero sang una ya mahampol-hampol lang, no? Kung may ginabatsyag makadto ta sa seruano. Di bala, Doc? Sa una ya kung may ginabatsyag, ay may mga bukol-bukol kati ang puli lang to kasla, mga amo sina, Doc. Correct. So it could be nga amo man sina, Doc, no? Pero subong ang iba ng mga ginikanan mas more aware sila. Yes. Okay. So, and then ano pa gid, Doc, no, sa mga ano pa gid sa ano pang imo sini nga mga observations sa sibong, Doc, nga tiyempo, especially sa inyo mag-atubang kamo sa mga cancer patients, Doc? Subong nga tiyempoan? Yes, Doc. Kay tungod nga COVID? Yes. Ang ilang nga treatment, so sige lang gid ni agyapon, no? Kung may batyagon, no, ginapa RT-PCR kung na lang antes mag-chemotherapy, no? Kay budlay na base ng ibang nga kabataan man malatnan. Pero as much as possible, ginasunod gid namo ng ila schedule sang treatment kay hindi man ko gusto ma-delay. Kay base kung ano naman epekto ng ila bala nga cure, nga survival naman. So kung aga ka-delay man gid for some reason, like for example, ako ma-quarantine. Okay. Kaya amo na problema kay kami, hindi man lang kami silinga ng kami yan, hindi kami ma-COVID. Hindi madutlan. Especially exposed. Mga family member na mo, kisa mag-positive, although apektuhan ka, quarantine ka man. So those are situation nga ma-delay ila treatment. Pero as much as possible, nagaano gid ko, I really try to it nga hindi gid ma-delay. Kapangita gid ko ng solusyon nga hindi gid ma-delay. Mas komplikado, I mean, Doc, masibod subong because kinanglan pa nga negative RT-PCR test, mga amo sina, Doc. Ang subong hindi magid siya masyado komplikado kay tungod nga kanami man lang nibala sa mga pasyente ikalabanan nibala sa ila subong wala man sa may ginabatsyag. Kay tungod nga sila sa ila balay, no? Lain niya sa una nga permi lang ya sa guabis ang ginakimo mo na biskan hambalom no pa na nga hindi maglagaw sa balay na kay immunocompromised ka nuboy mo nga resistensya iti malagaw gid na. Masubong iya hindi man na hindi damo nga nagamasakit. Kaya ara lang isip sa sulod sang balay. That's why nga daw hindi gid man masyado ang treatment nga ang problema treatment. Doc, pero clarify ko lang, kung cancer patient ka, di ba subong, Doc, may pediatric vaccination, gina-recommend nyo ni inyo nga mga patient to nga mapavaccine man sila? Actually, wala na siya contraindication ang COVID vaccination, no, sa between
subong ti mga 5 to 11 years so tinatagaan naman. Galing kay tiining mga pasyente nga ini, ga inom ni sila sang mga bulong, nga panubo resistensya mo. So amo ni tawag sa ila nga immunocompromised sila. So nakaroon kung tagaan sila vaccine, ang inila nga immune response, no? Ang antibody response nila to the vaccine is hindi siya maximum. Tungod nga ti nubo ila yaya nga kuan mo ang suppress ilang immune system. So ang ila response is due time lang nga antibody nga maano nila ma-produce nila pero at least may ara. Amo lang na kung pwede sila. Pero ako usually wala ko naghatag kung gabi gid lang treatment anay kung intensive gid anay kasi may mga phases na treatment mo kung intensive gid ya pero kung inang sa maintenance na sila although nga inom sila sa mga bulong no as their maintenance and it's and they are considered immunosuppressed pwede gid sila katagaan. Pwede gid sila. Okay. Importante may approval mo anay doc or let's say kung imo ni patient may anay sa approval mo before sila magpa-vaccine. Yeah. May clearance gid dapat clearance. sila. Clearance. Yeah. Okay. So doc, ining mga cancer patients, ning mga kabataan nga nag-undergo treatment, physically makita na sa ilalawas, doc. I mean, do may ano magid maniwang or something amo na. Makita man gid. Like sa leukemia, kung ara na sila sa kung intensive phase pala sang treatment na nila ang isa makita mo daw gahabok na sila kay part of the treatment is the steroid kami mo so kisa matingala na si ang matingala ng parents na daw kahabok no sang bata kasi amo na bala naga-retain na sila fluid kag sodium or asin sa lawas nila so pero ina siya temporaryo lang na. Once nga mag-remission na gina sila or okay na ila nga CBC, no? Okay na ila bone marrow. Kung tanawon mo sila physically, ay daw wala mga masakit. Okay? Kaayo lang sa mga tsura na ka-healthy. Makita mo difference ang ilang nga tsura from the time na nag-start sila treatment hasta nga labot na sila sa phase nga maintenance phase. So dira mo gid makita nga mas mayo pa gani ila tsura sa ibang nga bata. Okay. Pero doc, ang reoccurrence, ano nang tawag? Inang pagbalik balaliwat. Relapse. Relapse na doc. Kung ang pagbalik na liwat, ano ang chances na let's say na-cure na siya ang bata pa siya. Pero pag may edad na siya, sa adult stage na siya, ano ang may chances na doc? Pwede siya magbalik. So let's talk na lang siguro about leukemia kahit isa ka mga sige doc. Kahit amo ni siyang pinaka-common. So ang acute lymphocytic leukemia kay since amo ni siyang pinaka-common nga type sang leukemia, ang ila na treatment is 20 to 30 months. Okay. So kung kisa agad ilawig pa. Once nga hindi sila mag-relapse during treatment, may ara pagit na 2 years nga observation period. So amo na siya ginatawag namon nga off therapy. Okay. Pero during that time, during the observation period of 2 years, monthly check-up man na gyapon, CBC, para mabalaan namon kung nagabalik ang masakit. Okay. Sa sulod sang duwa na katuig nga hindi magbalik ila masakit, considered cured na sila. And so far, sa tanan ko nga pasyente nga declare ko cured, wala na nagbalik ang ila nga leukemia. Wala gid, may isa. Okay. So, because doc, mas ano na sila doc, luwas nga cured sila, mas ano ka na, mas ano na ganit tawag sila doc, mas nagahalong ka na or ang ila ginikanan. Amo lagi hambal ko kabudlay bala sang gawi ka no kay although gahalong man na sila na may kulba na sila basi mabalik I think gahalong na sila pero of course imbis ka gahalong sila ang nagaisin ko ang influence sang mga environment and other factors na nila makontrol pero I think sa ila mismo especially ang parents nila ginatinguan nila nga maghalong kay tiya kulba na sila magbalik ang masakit hindi man lahog-lahog dok luwas nga ang imo kabuhi butang sa alang-alang ang inyong ang sa financially spiritually tanan affected kundi bala kung may cancer patient ka dok. Yes. Oo. So and then may ara ka mo na dok ginabilin sa ila like ari na ayo na so may mga
mga do's and don'ts na or ano, paano na, Doc? So kabalo naman na sila kay even during treatment. Ang ina mga do's and don'ts ginahambal na nangadaan sila. Hindi lang ya after treatment. Ang do's and don'ts should start, no? It should start from the time na na-diagnose mo sila. So kabalo na sila mga do's and don'ts. So kabalo na gina sila. That's why nga once ma-declare mo na off therapy ang parents, kabalo naman na kay ara man na sila kung mag-advise kami sa bata. Kasi bata, bata pa man na, di ba? Kaya hindi. So, ang parents, amon kung ginahambalan sa mga do's and don'ts. So, hindi mga parents, I know sila stricto, hindi sila. Kaya sila, gidi ang wala labot na affected nila bata. Sila, gidi ang affected, gid kaayo man. Okay. Sige. So, Doc, siguro maybe lastly, mensahe mo, Doc, sa mga parents, sa mga ginikanan, or posible makarelate sa aton tupiko, or sa mga would-be parents, anong gusto mo mensahe sa ila, Doc? Oo. So, sa mga would-be parents, Oo. Kahit diba, sa uli, magkabata sila. Sa would-be parents, hindi ka mo maghadlong Oo. Parents, you know what? You'll never know kung sino magka-congenital leukemia o kung sino congenital nga tumor, no? Nga mga babies. Kaya na sila, hindi man na common. Hindi na siya common, no? Tapos sa mga parents, amo lang na, no? Nang just be aware kung ano ginabatcheck sa bata nyo. Kung hindi pa buyan-buyanan. No? May ara man ka government hospital nga mapa-check up ng inyo bata, like the Corazon Locsin, no? Meron ara ng specialista kag may ara kita kami da clinic man. No, gapi kami da, and kanami lang kita sang especially ang mga nurses man who are taking care of the cancer patients. Ay kanami ina sa ila kay they are really trained. They are So hindi ka mo madulaan sang paglaom o pag-asa. Kay ang mga cancer, gaayo gini inyo bata. Basta temprano lang ang pagdala nyo kag ang pagsugod sang treatment. Kay amo na kung case wala sila gaayo. Kay tungod nga delayed ang treatment. Delayed ang diagnosis, delayed ang treatment. Kung case early ang diagnosis, no, delayed naman ang treatment kay hindi man sila magpasugot. No, ang parents, no, may mga amo na. So buligay lang ta. Buligay lang ta. Kay tingwaon gid namon nga inyo kabataan mabuhi idis ka may cancer. Okay, kanami sang assurance. And ang isa pa gid, Doc, no, before kita magbulagay, ay nabalang sa Corazon Locsin, syempre subong kung financially constraint ka, meaning wala ka kwarta, tapos amo pa rin sitwasyon sa imo nga bata, at least may ara dira sa CLMMRH, Doc, nga pahagan-hagan ang balayran sa mga ginikanan, Doc. Oo. Tapos, may ara gani subong ang PhilHealth bala. May ginatawag na C-package ang PhilHealth. Kung ang imo bat may acute lymphocytic leukemia, tapos good risk siya, ang PhilHealth may ara ginaya sila package for that. Nga ang bulong sang bata mo asa makatapos ang treatment, i-shoulder na iya sang PhilHealth. Okay? Oo. Okay, sige. So with this, Dr. Carmelita Calahong, Doc. Thank you so much, Dr. Carmi, for your time, ginhatag sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. Salamat, Doc. Thank you, Manan. Salamat, Gid, no? Again, okay, no? Bye-bye. Sige, ang pediatric consultant ng CLMMRH, Dr. Carmi Calahong, no? So thank you so much, Gid. Aton ang pinaka-goal naton diri is to spread awareness. Kaya syempre, do sa ano man bala, no? Especially kung bata mo, may ma-diagnose da karon, may ara siya sang leukemia or may ara siya sang cancer. Syempre do na takluban ka sang langit or sang kalibutan, no? Maintindihan tanang balatsagon, no? Sang mga ginikanan. Pero kanami man bala sa mga sang assurance or sa mga tinaga ni Dr. Carmi nga positive, hindi kita madulaan sang paglaom or mahambal ka nga duwala na gid tsansa. May ara gid na iya. Basta nagapabulong, no? Kay kita mo gani sa pasyente parang didok, let's say sa iya nga 200 patients, 55% dira nag-alayo man. Okay? So amo na ang mga factors is ang mga environment, no? Kinanglan careful man kita sa aton nga mga pagkaon, nga ginakaon kay as
samtang si Dr. Carmi 30 years na ha, nga pediatrician or yes, nga pedia. So sa 30 niya katuig, halin sang una, hasta subong do nagadamo ang mga cancer patients. Although hindi ko man pinpoint kung ano gid ang mga kabangdanan, but sa mga posible factors nila, pwede man nga paggwa yan sa kalibutan, ara na nangadaan, or yung iban dira, ang mga rason is sa environment, sa ginakaon mo, sa palibot mo, or it could be sa pagbusong sang iloy. No? So, mas maayo gid na nga nagka-careful yan gid kita. Okay? Sige. So, sa mga kauturan naton kag sa mga kabombo naton, ma-pause kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton iya nga panatuntunan, dugang pagid naton nga tupiko ang aton iya nga diskusyonan diri gid namang sa Good Morning Philippines. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang Paradyo Bombo! Time check, 22 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sang aga. Mga kabombo, welcome back and good morning. No, sa aton nga palantuntunan na ang Good Morning Philippines. So this time, padayon yung kaupod, Bombo France, Sandro Burgos, and Bombo Ann, Sindol Sorilla. So subong topiko naman, no? Kambyo naman kita sang kung magabalhin naman kita sang topic for today, no? Sa ato ning mga bisita no nga nga maupod naman sa aton subong aga diri sa aton nga panibago naman nga topiko, no? So may ari kita diri nga mga ang aton ni subong nga bago nga topic, no, in related to this, no, sa aton nga mga kauturan dirabi nga mga nagapatigayon sa mga charity works, no? May ari diri subong, no, ang background sang aton nga bisita, especially subong makaupod ni nato, no, sila ni Ma'am Miss May Capillo, no, principal sang Serving the Deaf Community kag Welcome Home Foundation, Education, Ministry and Outreach for the Filipino Deaf, no, mga kauturan nato nga may diferensya sa sa palamatinan, no, kag si Ma'am Maria Lourdes Navarrosa, ang project officer serving the deaf community since 1994 man, sa Welcome Home Foundation, Education, Ministry and Outreach for the Filipino Deaf, no, mga kauturan naton may may diferensya sa
palamatinan o kung sa ilang nga mga hearing. Kag sa kay Sir Archie Saclauso, ang representative sa SPAG-ASA, kag together with Ma'am Mary Grace Gonzalez, isa ka university professor. So ano ning SPAG-ASA, no? Means sharing with the poor is always a grace, hope, no? Isa ini sa mga makabig man ng mga charity works, especially sa pag-provide o kung paghatag sa mga feeding programs, especially sa mga kabataan nga nagakinahanglan man outside kag sa ibang paggingabahin sang probinsya sang Negros Occidental, no? Kag ang welcome home amo ni siya ang Education Ministry and Outreach for the Filipino Deaf, ang Welcome Home Foundation Incorporated o WHFI sa ini ka non-profit and non-governmental organization nga nagabulig mismo sa mga kultura naton nga mga deaf, no? Kung may mga diferensya man sa palamatinan, no? Kung masiling nato nga mga ano ni, no? Hindi sila masyado makabati, no? So amo ni may ari diri sang Isaka Foundation nga naga-provide man sang ilang mga bulig mga kabombo. So subong rin sa piyak niya aton nga mga bisita aton pagadiskusyonan ang ilan nga mga charity works, no? Together kay Ma'am May Capillo, Ma'am Maria Lourdes Navarro, Sir Archie Saclauso and Ma'am Mary Grace Gonzalez. So rin sa piyak niya mga ma'am and sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Ko po niyo subong si Bombo Andrew. Morning. Bombo. Maayong aga. Good morning sa inyo tanan, no? Mga ma'am and sir kay Ma'am May, Ma'am Maria Lourdes, Sir Archie, and Ma'am Mary Grace. So welcome diri again sa Bombo Radio Bacolod. But before kita mag-start sa atong proper interview, no? Mauna ko na kay Ma'am May, no? Ma'am May, pwede kita say good morning to everyone sa atong mga listeners. Together sa same na lang gid, no? Sa so on and so forth na lang sa atong mga listeners subong aga. Okay. Good morning sa tanan nga nagpalamati sang Bombo Radio. Kag sa tanan nga nagatanaw sa Facebook Live. With me is Miss Lourdes. Si Miss Lourdes ang naga-interpret sa akon because we have deaf viewers, members of the family, sang deaf students namon sa Welcome Home Foundation. Warm good morning and happy morning sa inyo tanan-tanan. Okay, sige. Thank you kay Ma'am May. No? And next kay Ma'am Lourdes. Ma'am Lourdes, good morning. Ayong aga sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio, especially sa imong Bombo Andro kag Yes, sa ma'am. inyo nga management. Maayong aga sa amon nga gapamati subong amon President and CEO si Ma'am Agnes Halandoni, our Deputy Director, and sa tanan namon nga mga estudyante. That's why masign kami ni Teacher May tungod nga ari gid sila subong nagalantaw sa aton Facebook Live kag mamati gid sila sa aton tanan. Okay, salamat guys. Daliwat. Yes, ma'am. And next, no, kay Sir Archie. Sir, good morning. Sir, good morning. Sir Archie. Sir, morning. Hello, Okay. sir. Yes, sir. Yes, sir. Good morning. So, good morning, everyone. Good morning, Bombo Andro, and Ma'am Grace, Ma'am May, and Ma'am Lourdes. And sa aton nga tagpalamati, together sa mga volunteers, supporters, kag aton nga mga brothers nga wala untat nga naga-support kid sa aton ministries. Mayong aga. Okay, salamat, Sir Archie. And lastly, Mama de Grace, good morning. Good morning, Bombo Andrew. Yes, ma'am. And good morning, everyone. Thank you so much for joining us for today. And thank you sa liwat sa pag-imbita sa aton to spread education, awareness, and advocating on fighting against stigma. Thank you so much. Okay, salamat kay Ma'am Mary Grace, no. So mga kabombo nga may mga hand sign diri sa aton nga Facebook Live. Kay we know naman, no, sa aton nga mga viewers dira, may mga kulturan kita nga hindi masyado gid makabate. So ara ang aton nga mga pila ka mga interviewees, no, kay may mga deaf nga mga audience man o kung mga nagaupod man sa aton subong tan-aw sa Facebook Live, no. So para makahangop sila sa aton ring pagdiskusyon kag sa mensahe nga ginapabutyag nila ni Ma'am Lourdes, Ma'am May, Ma'am Mary Grace, and ni Sir Archie, no. Ara sila ni Ma'am May kag ni Ma'am Lourdes nga hand sign, no, para sa atong mga kulturan nga hindi makabati mga kabombo, no. So aton ni diskusyonan, no,
about ni sa ilang charity works, no? So mauna ko balaanay sa sa Welcome Home Foundation, no? So first ko anay sa kay Ma'am May. Ma'am May, good morning. No, so ang Welcome Home Foundation, ano ni siya, Ma'am May? Paano ini nagsugod, no? Kag nga gabi, no? For how many years kamo nangin isa man bi sa mga naga-serve man sa aton nga mga kauturan nga may mga kabudlayan man when comes sa ilang palamatinan, Ma'am May. Okay, good morning. For more and a clearer explanation, I'll give it to Lourdes. Okay. Because we shared Sir Andrew, we shared topics eh. Yes, ma'am. So I think si Lourdes Copy. can explain it Yes. Kung may kung may idugang ka pwede gina, ma'am. Kung may idugang ka pwede ka gina. Sige. I'll be more on the education Yeah, okay. and about the school. Yes. Okay, let's start together with Ma'am. Unahan ko si Ma'am Lourdes, no? Sige. Ma'am Lourdes. Ayun aga Yes. Liwat. Good morning, Ma'am. Once again. Senior staff din natin si Ma'am May, no, since 1994. Wow, She's with grabe, Welcome no? Home Foundation. And nagsunod lang ko mga early 2001 ako ara sa on board with Welcome Home Foundation. Welcome Home Foundation started with the dream of few people, sang amon mga founders, especially si Father Joseph Coyle, isa ka Colombano nga misyonaryo, kag si Mrs. Salvacion Valderrama Tingsay, ang amon co-founders. Naghandom sila sang isa ka puluyan nga kung sa diin ang mga differently abled children magapuyo kaupod nga mangin isa ka pamilya kag matagaan sa oportunidad nga makaeskwela sa public school or special school diri sa Bacolod. So in 1986, si Ma'am Salving, si Father Joe, and sa una pagid sina kadamo kita volunteers nga on board nga naghatag sa paglaom para ang Welcome Home Foundation especially nga matagaan sa edukasyon ang aton mga kabataan nga Bicol. Special education ang aton ni kinahatag. So, subong nagapadayon kita for 36 years. Wow. No, nga nagahatag sa education kay iban pa nga serbisyo para sa bungol sa pagpanguna sang aton nga CEO, President and CEO nga si Miss Agnes Halandoni. Kami nagakalangkag para padayunon ang mission kag ang vision sang foundation nga matagaan gid sang intact nga edukasyon ang mga bungol sa aton nga komunidad. Okay. So Ma'am Lourdes, with this, no, nga amo ni siya bi ma'am, sa kadamo bisang aton nga mga kauturan nga may mga kabudlayan man bi sa ilang nga mga kaugalingon. So nga ang mga kauturan ginaton bi nga may mga impairment when comes sa hearing gid ang napilian nga mabuligan. Kay ang aton founders, this is a anecdotal and testimonial. Si Mrs. Tinsay, when she was in the church praying, may nakita siya nga bata. So, ara sa iya heart, kay hindi ka bati ang bata, ti restless, hali ka dalaga, putiin. Ara sa tagipusoon ni Mrs. Tinsay, paano ko siya mapakilala or paano ko mapakilala sa iya si Jesus. Okay. So that is bisan sa amon as subong amon ang amon nga vision wala labot sa edukasyon. How can we tell the goodness of God and Jesus to these people nga hindi sila makabati? Pasalamat ka Bumbo Andrew ako magpungkok sa simbahan mapatian mo ang pari nga nagahambal pero ako bungol ko hindi ko kabati. That's why matulog ko sa kamot ni Teacher May or kung ni sino nga interprete para maintindihan ko ang gospel nga ginahambal sang aton nga pari. So ina magakabuhi kita nga ang edukasyon kag ang pagpalangga sa Dios amo ang ginahatag naton sa aton mga bungol nga mga benepisyaryo pagkaupod sa ila mga pamilya. Maintindihan ta na karon kung paabot sa education kun nga importante ang pamilya upod sa ini nga advokasya naton sa Welcome Home. Okay. So Ma'am Lourdes, isa lang gid man na dino, sa din gini specific ang Welcome Home gani ma'am?
Ang Welcome Home Foundation, ara kita sa, ang main nga office, ara sa Villa Valderrama Subdivision. Ang aton eskwelahan, ara sa may Puente Bella Subdivision sa Taculing. Okay. And then we have our outreach center in Malaybalay, Bukidnon. Okay. And Subong, presently may ara kita partner sa Escalante. Ay, sige. Ma'am, may salamat kido. As you have mentioned, let's move to the education, no? Which is inclined man diri sa Welcome Home Foundation. Ma-proceed ko kay Ma'am May. Ma'am May. Yes. Yes, ma'am. Speaking of education, kadako gidya sang importansya sang edukasyon, especially sa mga PWDs, but most of all sa mga deaf, because kinahanglan ang sign language kag ginsugutan niya ni Ma'am Salving because of her work sa mga foundation man nga naga-involve sa tanan nga mga persons with disability. So ang edukasyon, kinahanglanon gina for them ang inclusion, wala nga natawag ta kung hindi kita kabalos ng sinyas. Paano? So sa school, para mag-successful ang amon nga education program, ginapangabay, ginaiya kag daw compulsory, ginaiya sa parents, nga matuon sila sign language, parents or siblings or immediate family members nga matuon sila sign language. Kaya hindi man mag-prosper ang school as to the activities, especially this pandemic time nga naga-online kami, blended learning ang amon nga ginausar. So, wala labot sa online nga nag-teach ang sign language ang teacher. Yes, ma'am. Total ko mga teacher nga usar na mo sa school, total communication kasi niya at the same time gahambal. Wala kami gainapa. They call, baka kita sila just to correct bala for the information of all nga nagapamati kag nagatanaw. Yes, ma'am. Wala kami nagatawag sa ila na apa, we call them deaf. Kay hindi tanan sila may vocal problem. Correct. So ang iba na iya hearing disorder lang. Oo, ma'am. So tawag na namon sa ila deaf. So kung may sign language, isa ina ka pamaagi nga mabatyagan nila nga they belong. Yes. Kaya may feeling na sila of isolation kay Correct. kabalo sila mismo by themselves nga may kakulangan sila sa pamatinan. So, amo ginahambal ko sa mga nagatuon sign language nga kung makita lang kamo sang deaf, it's not the happiness, it's the joy na mabatyagan nila. Goosebumps ako. Na mabatyagan nila nga ay part man ko gali sang society, kay na-edukar ako, nakabalo ako mag-sign language. Yes, ma'am. Kag para naman sa amon nga LP program, may ara kami LP program sang Welcome Home Literacy Program because hindi sila ka-continue sang ila college education after nila sa Bacolod City National High School. May literacy program gina-offer ang Welcome Home Foundation. Gatoon sila aquaponics, gatoon sila gardening, gatoon sila mga gachilyo and all. So, gina-ready sila namon through that education, gina-ready na sila namon nga ma-employ sila, makaobra sila kay sa Welcome Home Foundation kami nakakita gidya nga may mga deaf nga sila mismo nagasagod sa ila pamilya, sa ila parents, sila ang nagasweldo, sila pa ang nagasupport. Just imagine, kag mabatyagan man nila ang labs ang pareho nila na tao kung confident na sila, ang confidence level nila balangati ano kung deaf ko, I can work, I can communicate, kay may pamilya ko nga kabalo magsinyas, I belong. So wala isolation nga nagakatabo na siya sa tuod lang gakatabo na before nga kung ang binila magsinyas buang na siya or ano na siya, hindi na siya pwede dire subong niya nagapaninguha ang Welcome Home Foundation. Nga matagaan sila sang edukasyon nga ginakinahanglan nila para hindi lang today, para sa future nila. Okay. So ma'am May, no? So mo ginakadako sang importansya. Yes, ma'am. Ako Continue lang. ang sign language gina-emphasize ko with the parents nga hindi lang teacher ang masinyas, especially sa online kabudlay kay may offline modules kami. Hindi pwede lang ma-sit lang sa in front of the gadget, in front of the camera. Kay may ara follow-up nagakatabo sa edukasyon subong sa Welcome Home. Okay. So ma'am May, no, in speaking with this, no, sa atong mga kauturan,
basta amo ni daan nga mga istorya man no, do medyo complicated in some other view man sa aton nga mga nga mga kauturan. But Ma'am May no, ang ini nga mga aga pag-provide nyo sa education, hindi ni siya Ma'am May siling nga amo ni kahapos no, o kung amo ni siya nga kadali Yes. lang, unlike sa mga normal nga mga kabataan o kung individual Ma'am May. Yes. Yes. Hindi gina siya amo na kahapos, pero ang feeling is sa sugod pa lang kung magtuon ka sang sinyas, dapat may interest na nga nakaupod nga nagtuon ka sign language. Anong motibo magtuon ka sign language? Yes, for the parents they have to, because ginikanan sila. But for those people, maskin Sir Andrew, Yes, maskin A, B, C, D lang hasta lang sa Z, Oo. pwede ka naka-communicate with the deaf. Is Correct. finger spell mo lang. No? Hindi kasubong nga sitwasyon, may makita pa ko nga hesitant ang tao magsinyas daw ka something weird. Yes, No. ma'am. Mm-mm. It's somewhat ara na nada inclusion nga ginatawag, biskan ABC lang finger spell. Oo. Happy na sila, may joy na within nga pwede ka-communicate sa ila, maskin mag-hi, hello ka lang, makita ko na for my 27 years and welcome home, makita ko na nga magwa kami, may mahambal sa ila, hi, hello. It's the joy within nga, ay, ang amon nga language, maintindihan man gali, may mga tao man nga makabalo sina. For a start, medyo mabudlay, pero siguro sa interest mo, kag sa love mo with people nga may disability, ma-develop lang na yan, sir. Kung gusto mo, sir, tuluan ko sa language. Yes, ma'am. Actually, no? Oo. Actually, ma'am, ang sign language is para sa ako, no? Sa akon nga personal nga pananawan, gusto ko ba na siya mahibaluan, no? No, kada isa sa aton, especially sa atong mga kauturan nga way tiya kabalo nga amo nagaling iya nga may struggle siya gali when comes sa iyabi nga palamatin-an o kung sa iyanibing paghambal. So, well, actually gani ma'am, amo na siyang maka-break boundaries between sa communication sang mga individual nga may impairment sa ilan nga nga pamatian kag paghambal, no? So, ma'am, yes, sir. Because of this interview man, no, sa atong makuturan nga nagatan-aw man para maka-open pagid wala sa pinsar nila nga amo ni siya gali, no? Yes. Mag-atubang sa mga teachers, especially sa mga naga-volunteers gid, mga nga makabulig sa ato ni nga mga kauturan nga amo ni bing ilang mga struggles. Ma'am. Okay. Kami na maskin naga-online, naga-ongoing ang online namon nga sign language training for those nga interested. Sige kami, gina-monitor namon ang performance ng students. Ga-offer kami sa parents sign language, maskin pila lang sila kabilog, weekends or after 5. Kami nga taga-welcome home, Sir Andrew, nagagwa. Subong lang nga may COVID, limitado, pero we offer. Hindi man kami sagad, pero ang expertise namon is ministry with the deaf. Gagawa kami sa mga schools, kung may teachers nga gusto upgrade ang ila sign language, willing gid ang Welcome Home Foundation to allow us. Kaso lang subong, online lang tanan ang ginahimo. Okay. Because of this pandemic, so naapektuhan gid ang operation. Yes. Sige. Ma'am, salamat gid, no? Mabalik ko da karon sa inyo for some additional nga mga questions together with Ma'am Lourdes kag sa imo. Ma-proceed ko sa kay Sir Archie, no, ang sa bahin ni sang Pag-asa. Sir Archie, no, bilang representative man. So, Sir Archie, ano tani karon, itaod-taod tani karon ang Welcome Home and Pag-asa, no, kay do may mga programs kamo nang agin patigayon together. So, Sir Archie, introduction anay sang sang Pag-asa, sir? Sir. Sige. Ang audible ako, sir. Yes, sir. Okay. So, ang Pag-asa, sir, is means sharing with the poor is always a grace hope. So, it is fundamentally a charity work and in-establish ni sa ang among founder nga si Father Jude M. Garciniego when he was in Milan, Italy, and in Rome, sangga eskwela pa siya. So, it was established gid on September 22, 2016 on the feast of Saint Thomas of Villanueva. And people get of good hearts ga-donate ang
ang spaghetti or pasta. And it will not only nourish their physical aspect of the poor children or malnourished children, but also it will give them hope amon pagpati. Ang pag-asa will also provide or give opportunities sa mga tao nga may ara nga mangin responsable man sa pag-share sa ilang mga graces or sa ilang mga sobra as they receive it from the Lord and those who are in need, the least, the last and the lost. Amon nga pagpati. And ang pag-asa ga-aim gid nga maka-provide meals sa mga kubos and sa mga malnourished, especially nga children sa Negros Island. Actually, we have our areas from Silay, Bago, Binalbagan, Imamaylan, Kabangkalan, Kawayan, Kanduni, and Sipalay, and Hinubaan as well. So, dira amon nga family. And this became materialized with the dream of Father Jude na kay ang perception sang tao kakaon ka lang spaghetti kung may birthday, kung may special occasion. So why not i-feed mo ang mga kubos nga ma-feel nila nga hindi lang sa birthday lang sila makakaon sa nga muna, as well as mabusog gid sila, and also hindi lang sila ginapakaonan sila kundi gina-orientan sila pati sa protocols at present nga may ara kita ang COVID-19 kung paano ang hand wash, ang good manners when it comes to their parents, and also together with their parents man ang pag-orient, hindi lang ang mga bata. Sir. Okay. So Sir Archie, ang ining together, damo man kamo diri Sir Archie sa bahin sang pag-asa ni. Sir, actually sir, dinggid kamo ni gani ang inyo ginisubong within Bacolod man kamo or sa iban nga bahin? Ang mayara kami sa area, sir, pero kada area mayara kami coordinators. Okay. And then kada coordinators gamit lang na sila, and then communicate kay Father as their founder, as our founder. Okay. So si Father Jude Mirasol Garciniego. Okay. So si Father sa diin ginigani si Father subong Sir Archie? Presently na assign siya diri sir sa amon sa Binalbagan. Okay. Sa San Isidro Labrador. Okay. But sige, But Sir Archie, since 2016 pa ini. Sir. So maano na kamo, malapit na kamo 6 years na, no? Yes, sir. Okay. Recently, we celebrated our 5th year, September 22. Okay. So, well, that's nice, no? Kag nga, Sir Archie, lang gid. Except for the spaghetti, may iban pagid nga mga, kamo? Pagkaon nga gina-provide man sa aton nga mga kabataan nga kinanglan man. Yes, sir. Aside sa spaghetti, meron na siyang meal na siya, may bread, may juice. And recently, we also introduced paglugaw. Together with spaghetti, mayroon nga lugaw na ginahatag sa mga bata. Wow, that's nice. Feeding. Okay, but Sir Archie, as you have mentioned, may mga coordinators ka mo. Kung may specific number ka lang, may pila ka mga coordinators diri sa aton, diri sa Negros, sir? Sa Negros, sir, we have si Okay. Si Ma'am Divine. Sa Bago, si Ma'am Florence, si Ma'am sa Binalbagan, si Sir Zach, sa Imamaylan, Kanduni, Kawayan, Kabangkalan, Inubaan, Sipalay. We have 9 sir coordinators sa Negros Island na, sir. And recently we have our pag-asa man sa Tacloban, mga volunteer commit. Okay. So outside Negros pagigali Sir Archie. Sir, nang may yara kita mga volunteers damo pagid willing man nga mag-commit sa ilang time para maging volunteer man sa aton organization. Well, that's nice. Okay, sige. Sir Archie, dugangan ko na karon kay i-connect ko na karon ang inyo activities together sa pag-asa kag sa Welcome Home. Ma-proceed ko kay Ma'am Mary Grace. Ma'am Mary Grace, Yes, sa bahay naman Ma'am Mary Grace ang academe. So, paano ni Ma'am Mary Grace, and why? Nga isa inibi sa mga
dapat tutukan no kag do ka mga interesting man nga mga stories diri sa aton Ma'am Mary Grace. Actually, ang Welcome Home Foundation kag ang Pag-asa, they were part of our e-conference last semester. So the project was for the graduating students to organize an e-conference instead of a physical conference. But of course, you know that our advocacy is to promote at different types of advocacies. We have included it as part of our topic. So we were very happy to invite Pag-asa and the Welcome Home Foundation and other advocacies such as animal welfare, as where I was always being invited. Yes, ma'am. And it's very good to correlate it actually to education or academia because you know what Bamboan do, our Yes, ma'am. country's commitment to what we call inclusivity, bala? Yes, ma'am. In the community, we have to spread education and awareness regarding the laws, that we have vowed, to uphold, especially to those people who really needs it. So, in connection to that, may kasabihan tabala nga ang future ta kuno is in the hands of the younger generations. Correct. So I really fight for advocating and providing not only education within the four corners of the classroom or only online, doing their modules, but of course we help out in giving them education and awareness as well, so that they can give the same when they are already out of their own universities or schools when they have graduated. It always starts from their teachers, from their parents, and it's very important because we do have social and civil responsibility within the community to help out, making sure that we help the community to progress and become better. Okay. So Ma'am Mary Grace subong masiling naton binga do medyo hindi na sila gid bi matagaan gid sang proper attention nga muni nga mga sectors diri sa aton. So Ma'am Mary Grace may because of that sana mention mo to nga e-conference do naka-provide kamo sang dugang binga pagkilala kag paghatag sang attention sa mo ni binga mga advocacy, Ma'am Mary Grace. Actually for me, more of gusto ko na i-share ang aton nga mga city ordinance, mga law, like when it comes to the PWDs. Correct. So not everyone knows about na may Magna Carta law for disabled or PWDs within the community. And we do have a city ordinance as well coming from Bacolod City, which is supposed to be the City Ordinance 519. That actually provides a student office or a venue for our PWDs, Yes, ma'am. And they should be providing projects, education, awareness, and even it has been funded. We do have an allocation supposedly for the PWDs so that they will be helped out. And that law ang Magna Carta naton bala Pampuan, it's actually for act of providing for the rehabilitation, for self-development, self-reliant of disabled persons and their integration. Okay. The mainstream of the society. Yes. Para makabuti. Correct. So amo na nga ako siguro yung more on of we should be providing better education to those who really needs it. Kabudlay now, everyone is able to talk, able to communicate. Yes, And ma'am. imagine those community who are not able to communicate and fight for their right, for what they believe in, and it's very difficult. And I think it's very important that we know kung diin nga ahensya kita, pwede ka kadto, mapangayong ulig, diin school, sila pwede ka kadto, kaskwela, so that they will be able to become, they will become more of included within the community. Okay. Sila secluded. Sakto get. Sige. Ma'am Mary Grace, Ma'am May, Ma'am Lourdes, Sir Archie, Ma'am Mary Grace, ikata mo anay, kay maghahatag ko na sa plani ka mga anay, sa piladre ka mga
talapuson pagidre, no? Mahatag ko da sa inyo sa another room for our continuation sa ato nga interview. Mga ma'am and sir, please stand by. Thank you. Thank you, Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Time check. Alas 10 oras ang aga mga kabombo, and welcome back kadri sa aton nga palatuntunan ng Good Morning Philippines. So padayon yung kaupod Bombo France Andrew Burgos kag Bomboan Sindol Sorelia. So mga kabombo, aton tusupunan ang aton tong discussion between sa aton nga mga bisita subong aga together with Welcome Home Foundation kag ang Pag-asa and with Ma'am Mary Grace, no? Especially sa kay Ma'am Lourdes, Ma'am May, Sir Archie, and Ma'am Mary Grace. So oras na sila sa piyak linya. Ma'am May, Ma'am Lourdes, Ma'am Mary Grace, and Sir Archie, good morning, Liwat, and welcome back. Maayong aga, Liwat. Okay. Sige, no? So, salamat gid sa padayon nyo rin nga hatag sang information, ma'am, kag hatag sang lingawan sa aton nga mga listeners and viewers subong aga. So, proceed ko gyapon, no, sa kay Ma'am May. Ma'am May, no, as of now, ang inyo ning welcome home. By the way, ma'am, may pila ka mo gani ka mga volunteers? Well, sa Subong, Ma'am May, ang aton staff and volunteers who joins us, naara kami sa 28. That includes deaf staff, gidya naman pag-volunteer on board. Oo. Okay. Yeah. So ma'am, ang inabi nga mga volunteers, mixed age na mga edad, no? Mga pangidaron. Oo. May ara kita nga retired na, may ara kita 60 years old that joins us. We also have foreign volunteers, pero pag pag pandemic, pull out na sila sa site. So, syempre ang mga partner agencies natin hindi man na makarisgo sila. But we started with all volunteers in Welcome Home Foundation. Hasta subong, ginabuhi kita sa aton mga volunteers, ang aton board of trustees, ang aton officers are all volunteers to continue the service for the deaf. Kay sa nabalaan naton, damo programs ang ginahatag ang Welcome Home Foundation. Isa dira ang aton school, ang Educational Resource Center. May ara kita for the adult deaf, ang literacy program naton nga gina-bridge naton ang high school graduates para ma-train sila sa skill, then mapangitaan sila employment. Then especially ang Hearts ang Foundation sa ministry naman, that is what we call the special religious education. Amo na siyang pinaka-main goal. Paano naton edukaron, paano naton formahon ang aton mga bungol nga benepisyaryo upod sa ila panimalay. So dira na ang special religious education, nagatudlo kita values formation and catechism, reach out kita sa aton mga deaf hasta sa public schools. No, gatudlo nato sa ila, and then we have this outreach program. Amo to nahamba ko nga may ara kita subong ang bilin sa Malay-Balay. But inatanan nagsugod sang aton special religious education that our founders nagdabot hasta sa Tawi-Tawi, sa Bohol para lang may interpreted masses. Kay nga amo to gani bala paano ta mapakilala si Kristo
epekto sila. Paano ta mapakilala ang Ginoo kung wala sang nagasinyas? That's why hindi pwede nga matindog lang kami din ng may kag maghambang hindi kami mag-sign. Ara sila damo, sila gapamati subong may mga screenshot sa amon group chat, especially ang aton LP students. Mayong aga sa inyo. Sige. Kaya may ara kita Village for the Deaf wherein ng aton mga adult with deaf and family dira na sila star. So we need to rehabilitate and develop the programs for them nga mangin sustainable. So I think sa mga nagapamati, if you have all your expertise to help us later, if you want to donate, if you want to help us with your sang inyo nga mga tiempo, Yes, ma'am. pwede, you can reach out. We will send the paano ka mo maka-communicate sa amon. And then, of course, isagin na ang amon program, ang sign language. Because we want them nga makilala nyo man sila, pamatiin nyo man ang ilang mga kamot. Amon na let your hands speak sa amon na iyang amon nga sa sign language that mabatian ta sila kag maintindihan ta sila kung nagasinya sila. So amon na Sir Andrew. Yes, ma'am. ABC tulo ang karon namon after 1 minute. Bao daw mapasabagitan ni ABC. Sige ma'am. Ma'am Lourdes, sige. Tagana na karon chimpo. Sige. Ma'am Lourdes, no, as na mention mo to mga volunteers and may village gid para sa mga kultura naton. How often kamo dira ma'am, for example, nagapadulong dira kag maghatag man trabis ng sang possible nga education. Si Ma'am May ni guro makasabat. Ma'am May? Yeah, education, again, ongoing kita. Ma'am May can share more about what we do in school. Sige, Ma'am May, it's your turn. For 2 years na o pandemic, nagasige ang mga teachers we tried our best. Ako gatudlo man ko to do it online. Okay. And as what I mentioned nga naga-blended kami. May ara iba nga tani kuno ng Google Meet. Ang pinakahapos nga paagi, Miss Grace, nga inaobra namon, Messenger. So sa Messenger, ang edukasyon naga-continue kay that's the easiest way for the parents. Wala sila Gmail account, something. Amo na gid lang na. So, although limitado siya because it's 8 lang dapat in a screen, diba, Miss Grace? Isa sa share screen, isang teacher, dapat 6 lang ka student. So, amo na siya nagakatabo sa amon sa Welcome Home School. Ma'am. Kag ang iban nga hindi pwede, kaya hindi sila maka-click, kag maka-send, maka-photocopy. Kadto sa school, you pick your modules sa gate, scanning, kwaon, para lang gid mapasigi. May mga naga-sponsor sa amon for the load assistance. Mindras may load assistance sila, maka-eskwela sila. May naga-donate sa amon tab pero hindi gina completely para sa tanan na students. Ang deserving lang gid nga pinakakinanlan niya ang kay just imagine although ang deaf visual people sila maki-cellphone nila usaron pero sa kagamay-gamay sa Bombo Andrew, kung sa cellphone, may share screen ang teacher, paano? So, ginasigi na sa Welcome Home Foundation, kag sa bulig sang Ginoo, wala man may nagauntat, kag wala man may nagaindi, maski hindi gid tanan makabenefit sina, pero may ara kami. Though proud gid ko to say nga kung hambal sang amon CEO kung God's work na gani hindi gid mag-zero, hindi ka gid ma-fail. Correct. So amo nang edukasyon nga kadabo tanan online, maski gardening ang ila sa LP literacy program nila online. Virtual. Pag sa education ang pinaka main gid nga ang matuon kita sa language for them to understand and kusog nila ila faith sa pagpangamuyo kag pagpis sa Ginoo ay may ara gani nga hindi deaf nga hindi yakablo magpangamuyo, how much more ang mga estudyante, ang mga kabataan nga magdako lang sila, they cannot memorize the Our Father, the Hail Mary and all the prayers kag kung diin man sila nga reliyon nga gusto nila. So dira na nagasulod ang importansya sa edukasyon nga ginatawag. Correct. And speaking of volunteers, proud ko to say, damo kami volunteers nag-agi sa school. Ang pinaka-last namon, naging papauli lang siya
speech therapist, Australian Volunteers Okay. program na ara sa school. Kaso lang wala na tapos iya nga contract kay nag-pandemic. So may speech therapist kami before sa school. Okay. So ma'am, it's either Ma'am May or Ma'am Lourdes if you have idea lang gid no. Sa na-mention nyo to nga village bala. May pila ka mga families na dira ma'am? Specifically gani? Sige, sa Subong, ang nabilin dira is our caretaker lang anay, duwa namon ka senior nga mga deaf nga volunteers and staff in Welcome Home. Si Amon kag si Norma just ma-secure lang gid ang area kay during the pandemic bala do wala gid masyado kita beneficiary sa sulod. But when we started there sa Gawad Kalinga, mga 10 families kita nga ara. Nagaubra na sila, na-maintain nila ang village. Pero it was devastated by Yolanda, and then there are people that and partner organizations that help us na ma-rebuild. And then sa Subong, duwa lang gid siya ka deaf ang caretaker anay sa ating area. And we're praying to reach out for the community through the Village of the Deaf that we can revive it soon. Medyo kita ang tawag sini daw nagpundo gamay because it's ang pandemic. But we're hoping and we are trying our best to rehabilitate the area. Kanami nada nga lugar sa Purok Tumpok sa likod sa La Costa Brava. So we can reach out to the community also dra lang mga informal settlers sa lugar naton. So that is one way or another nga inclusive man naton ang relationship sang ina nga makabati nga mga tao sa lugar kag ang aton mga bungol diri sa village. Okay. Kag may mga madre tada ka neighbor ang Capuchin, so we are coordinating with each other sa aton mga activity, aton mga catechism dira, ang first communion, yung mga activity together with the Capuchin, so we work on it. Okay. So Ma'am May no, Ma'am Lourdes, ang ining nga project ni Bisubong no ginpatigayon ni nga program together with this Pag-asa. So dirita ma'am, amo ni atong discussionan. Subong. Sino makasabat? Si Ma'am May or si Ma'am Lourdes? Pwede man si Ma'am May. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Cafe. Yes, ma'am. Ang gina-try gid although naka-start naman gid ang sa Garden Cafe. Yes, ma'am. Yes, ma'am. We're trying now. Kay ang cases no nagnubo na it's your time nga ang market naton ang amon nga Welcome Home Garden Cafe. May ara na we used to have it kadako sinasang nabulig sang Garden Cafe kay ang naga-produce sa ilang nga gina-serve sa cafe mga deaf ang nagaubra within ara lang sa area ang garden kag ang naga-ubra man sa cafe mga deaf man providing obra para sa mga bungol tani pero this time amo gina siya dapat ang strength namon subong pero hopefully sa kaluoy sang Dios sang suporta man sa mga tawo nakasugod na liwat pero lang take out orders lang Yeah, I may add later. Yes, ma'am. Continue lang. Sige, after si Ma'am Lourdes next. Okay. Sige. Sige, Des. Okay. Sige, ma'am. Okay naman na. Okay. Thank you. Natural Garden Cafe is one of our training center wherein continuation sa ato literacy program. Tudlo kita basic skills for them in cooking, serving. Doon ang idea that diri kita invited ni Miss Grace no sa Lasal sa e-commerce that ang idea naton is from farm to table. Most of the vegetables na ginagamit naton naturally grown in our garden, tended by our deaf participants and beneficiaries man. And then we serve it in the cafe. So during the pandemic, naglal gid ang aton nga operation, but this year we are trying to open it up basi kung makabati kamo kag makita niyo ni nga segment sang Bumbo Radio. Ara kami sa Villa Valderrama Subdivision Natural Garden Cafe. I'll post later diri kay Bumbo Andro ang aton Facebook page, Instagram kag aton website.
ang aton nga idea is when you eat there in the cafe, you help us give employment to our deaf beneficiaries. Okay. So Ma'am Lourdes, salamat, yan ang kabay, Ma'am, makakadto ka. Ma'am, ang masamitra Yes, ma'am nga yes. mga employees, ma'am, deaf gid no? Bungol gid. Oo. Andrew. Okay. So amo ni sa mamang after sang education nga masiling nyo bing Yes. gin-provide yung education, and then after nga makatapos sila employment, Ma'am Lourdes, I mean. Yes, yes. But we have also our deaf nga natagaan opportunity nga nakapasar sila sa scholarship sa College of St. Benilde, Manila. Diri man Okay. nahalin, trained man naman sa Welcome Home Foundation. Nakagraduate na gid man sila sa ilang 4-year course, and we're very happy to be part of the journey, and now they're working also in Manila. Tatlo na silang halin di sa aton sa Negros. Okay, sige. Ma'am Lourdes and Ma'am May, salamat gid no. Ma-proceed ko sa pag-asa no. Kay ang pag-asa ganid man sila sang another nga support man, especially ang ilan nga mga advocacy dati is to provide gid sang mga kinanglanon gid no, nga especially sa mga pagkaon trabi nga mahatag nila sa mga kabataan nga nagakinanglan. Sir Archie. Yes, sir. Actually, it's not just ang feeding, sir. We have also some projects and related to education. We are in two-way. We educate through orientation month sa mga bata and parents, and as well as we support our students through a education C or Pag-asa Educational Assistance. So identify man students nga need sang educational assistance, even gamay lang, para makabulig man sa ilang eskwelahan. And also we have our may Pag-asa sa Pagbasa project, wherein we are giving a mga reading class sa mga bata together sa during sang feeding program. Okay, so we also provide mga ang gamay nga klase. Okay, so about sa faith, Catholic faith, values, and also basic nga mga pang basic education nga klase. Okay, and some of our volunteers are also teachers. So some professionals, there are also college students. May man kita nga mga nanay nga volunteers. So it's a mix nga volunteers. Okay. Okay. Sige, Sir Archie, salamat And kay Ma'am Mary Grace no. Ma'am Mary Grace, may possible add-ups ka for together with the work with this foundation and for this Pag-asa. The Welcome Home, Ma'am Mary Grace, and this Pag-asa. First, ang ma-add ko lang siguro is just to make sure that everybody knows, okay, most of our law are not being practiced. The rights of course, different individuals and individuals within our community are not being practiced. And we have to make sure as well that we try to follow through, especially for the community or the group of people that are not able to do it by themselves. No? Obviously, they cannot communicate, so they should be having the right and the privilege as a disabled person or ang balon tabi ang kay Sir Archie. Sa Pag-asa is for the children or kids to have access to education or proper education, and not only that's with the academy, but as well as spiritually, or you say religiously, or within their faith, because it builds up more on values for younger generations in order for them to be better community members. And of course, in order for the PWDs to have equal employment or equal opportunity for employment, that is already part of the Magna Carta law, which wala nakabalong komunidad naton. Correct. This is why we're here now. So the community doesn't know that they do have rights as well. So they have the right to education, and actually, as part of the Magna Carta law, we were supposed to have something included in the curriculum that involves PWDs. Correct. So that are not being applied nowadays. So yes, ma'am. there should be something in the curriculum that would be helping
this community or the PWDs community Mm. to strengthen, their sense of education, provide training programs. We should be providing training programs coming from the government or the LGUs in order for us to equip them as well. And of course, as I mentioned, quality education. Hindi lang because they are PWDs, they should be having only limited education. Kung discriminative education na ang syempre yung iba niya kitaya kompleto, sila of course kudlayan sila because may hara sila kulang so far in order to communicate. Doesn't mean that they don't have access to quality education. So we should be providing that. And of course assistance to disabled students. We should be having that as well in universities, schools, states, or state universities or state school colleges, vocational even. We should be having that, to practice their rights to the accessibility to education. Okay. Sige, Mama Grace, salamat. Kid, before kita mag-end, mga na lang ko sa inyong madugang pagiging mga mensahe, mauna na lang kay Mama Lourdes, then kay Ma'am May, kay Sir Archie, and lastly kay Mama Grace. Mama May. Ma'am Lourdes, you can start. Sa liwat, nagapasalamat kami sa ining nga oportunidad, naging-invite niyo kami para makashare sang amon ministry, kagang amon mga vision, kagang mission para sa pag-edukar sa mga kabataan na bungol, youth, families, and all. Salamat kay Miss Grace. Also kay Sir Ditan, ang neighbor naman sa Villa Valderrama. Gina-introduce kami kay Miss Grace para maka-advocate kami kay tinakita how we work there in Villa. Usually gahipos lamang kami gaubra, man lang kami gaubra, gahatag man lang kami sang nagakadapat sa nagakinanglan. So on February 28, sa Monday, we will be celebrating our 36th foundation anniversary. We invite you all to be with us in prayers. Any assistance, anything you want to learn about Welcome Home, ara aton ang website, ara aton na Facebook page. So if you want to taste ang namit gid, proud to say because it is made and ginpreparar gid sa mga bungol para sa inyo kadto kamo sa Natural Garden Cafe, ara kami sa Villa Valderrama para magtilaw kamo sang amon mga pagkaon nga ginapaniwaan gid namon nga iserbi sa inyo nga may ginapreparar paagi sa gugma ni Rimle, ni Judge, tanan tada nga mga deaf nga ara nga nagaubra. So kakadlaw Sir Archie kay spaghetti wrap amon sir. Don't worry, nakontaktado sa ginasabi mo. Pakloon mo to Sir Archie sa amon para makabulig ta sa ato mga beneficiaryo ng mga bungol. And then we need most of the support also in education. So Ma'am May will add more how you can reach for us para sa inyo kabataan ng mga bungol. And we're very happy once again to share to you sang amon mga kinaupra para sa bungol, and any help that you want to share, call us. Ara lang it amon information sa website kag sa Facebook. Then we can explain more and share the mechanics on paano. Okay, madamo nga salamat sa tanan ng mga bungol nga nagapamati. Kadamo-damo ko screenshots nga nabaton. Wala ka mo plus points pero thank you very much for supporting us also. Okay. Sige, ma'am, salamat kid. And next kay Ma'am Lourdes. Ma'am May. You're next. Okay. Una gid, nagapasalamat kay ko Sir Andrew. Yes, ma'am. Grace, thank you for allowing me and for inviting Welcome Home to be part of this morning program. Sir Archie, nice seeing you. Sir Andrew, if you will allow me, Sir Andrew, Bombo Andrew, pwede lang ko kahambal para sa amon enrollment. Yes, ma'am. Okay. For those nga mga parents, may kilala ka mo nga para sa next school year, actually ang amon school year nag-start August. So pwede na kamo ka-inquire sa amon sa school, pwede lang sa ginhambal ni Lourdes, or you can call our school. May teachers kami da nga nakagara da nagatiner, duwa ka bilog, nira sila naga-online class. Pwede ka mo kapas by sa First Road sa Puente Vella Subdivision 446-3284.
kay we're nearing to the closing of the school, so pwede naman kami makabaton sa inyong mga pamangkot, party sa pagbukas naman sang klase. Oh. Okay. Ma'am May, So, pwede mo liwat thank mahatag you, ang and Lourdes, ang contact? Ma'am May, pwede mo masulit ang contact number? Okay, sige. Sa tanan nga bungol nga nagatanaw, sa tanan nga mga parents, ang parents naman sa school inform about this, and sa tanan-tanan, madamo gid nga salamat kag gina-push ko gid ang sign language nga magtuon kita, Miss Grace. So thank you again, and keep safe everyone. God bless us all sa aton nga mga ginaobra para sa aton mga utod nga bungol. Okay. So Ma'am May, again, ang phone number to, no? Ang contact number. Pwede mo ma-provide liwat. Ang landline lang namon, or pwede lang sa post ni Lourdes nga welcome home page, whfi@gmail.com. Ang sa school lang, 446-3284. Amo lang ang way. Kag ang kay Lourdes naging welcome home nga number. Okay, sige. Ma'am May, salamat kid, no? And next kay Sir Archie. Sir Archie. Sir ng Bombo Andrew, salamat. Yes, sir. Ma'am Grace, thank you for inviting. Alin sa lasal na tumingin to. Ma'am Lourdes and Ma'am May, nice meeting you again. And sa tanan nga nagapamati sa sining programa, we believe as volunteer na we give and we share, not just because we have much, but we give and we share because we know the feeling of having nothing. So hindi man kami tanan nga amo na ka manggaranon, or hindi man kami tanan amo na ka well provided financially, but in our own way, by volunteering, we believe nga we are reaching with the poor, with those in need, with the support of our supporters man, because we are not referring them as donors, we are referring them as supporters, as they support continually to sustain our programs, not just in feeding but also in other programs like mga pabahay programs namon, ang water wasting programs, and in education. So for those nga willing mag-support sa amon nga advocacy sa amon ministry, you can reach through sa GCash ni Father Jude ang 0909-1292-352, and to see as transparency, you can visit ang Facebook page Sags Pag-asa, that's Pag-asa Family. So all the supports are posted there by Father as transparency, and also kung diin kakadto ang mga support dira man na makita sa amon nga page. Currently we have more than 6,000 nga members sa page, and also I would like to end my speech with words from Pope Francis when he says, instead of complaining in these difficult times about what pandemic prevents us from doing, let us do something for someone less, not obtain gift for ourselves and our friends, but for a person in need whom no one think of. So, tandaan din natin firming nga hindi natin sala kung yung bata kita nga tigado, pero sala natin mapatay kita nga tigado. So therefore, we have to work hand in hand. We have to build a better community, not just for ourselves in particular, but also for our fellow men in general. So thank you, Gid Bombo Radyo, ang Bombo Andrew, yes, sir. Ma'am May, Ma'am Lourdes, and Ma'am Grace. Okay, sige. Salamat, Gid sir. Lastly, Ma'am Mary Grace. So, Bombo Andrew, ako pasalamat ko that you were able to give us another chance to advocate on those community or people, and even at times, most of the time, animals who can't speak for themselves or fight for themselves. And that's why we're here. And we are actually urging everyone, especially the younger generations, to be a part of a community. We are not born only to wake up, to eat, to enjoy life, but we were born as well to be of service to other people. So imagine if we are helping, one person or one animal at a time, that means our health.
then in the future, there will be no more animals or people who will be needing our help because they were helped already. And it will be multiplied. They will pass it over, they will pay it forward. So we will have a better community in the future. And it will help out building a better community. Okay. And lang, as I always mention, na nasa Diyos ang awa. But then, most of the time, nasa tao. God is always there to guide us, but then we have to really work hard for it. And I really appreciate that Pag-asa was able to join us, and the Welcome Home Foundation, na at least enlighten ang mga tao what are the efforts of the volunteers at advocating for something which is very important. And let us make sure as well that for the disabled person, these rights are not only for a certain community or group, but this is also for the disabled people as well as for animals. And the rights must never be perceived as welfare services by the government. So this should be part of the law, and this should be shared with different types of communities. Okay. And wala sa mga community. I want to share as well. I was inspired by reaching out, especially to the deaf community. I used to have a schoolmate. His name is Rick. And I wanted to communicate with him when I was in college, but then I couldn't because I have to learn sign language. And he tries, he communicates, he speaks English very well, but he can communicate to Messenger. But then if I want to really converse, it was very challenging. And imagine he's going to school without another person translating it for him, but only those people and friends that he was able to have in the school, makabulik sa iya. So it's very challenging for him, but he graduated. He was able to work normally. And I wish that we will be able to multiply and have more people, have more deaf community and individuals going to school as normal, as treated normal, the same as other people, and offered the same opportunities in life. Okay. Thank you so much. Yes, ma'am, no? Before ko magtakop sa inyo, ang kay Ma'am May Likod, which is means love na, no? Ang sa background na ni Ma'am May, love na, no? Abo So, mo, love. Andrew, before ko yan ma-leave sa group, gusto tagin ka ni pakita sa sign ni Amoni. I love you. This is what we sign sa mass. Kung mag-peace be with you, we sign this one. This one is I love you. Okay. One. So, kung may Amoni para sa deaf, because nga, inipagido Jesus. Because of Jesus, ang dugo direct paglansang kay Jesus, this is Jesus, and this is I love you. Okay. Sige. With this. Andrew, wala ka man gasinya sa batyagang ko nabudlayan. Oo. Ang kamot, amo amalan na. Sige, Jesus, no? Jesus. Jesus. Okay. Hindi ka mag-I love you sa mo. Love. Sige. Madam, salamat. Sige, salamat din sa inyo. Sige, Ma'am May, Ma'am Lourdes, Sir Archie, and Ma'am Mary Grace, thank you. Have a blessed Sunday. Salamat, kid. Thank you. Have a blessed Sunday. Thank you so much. Have a blessed Sunday, everyone. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you. Okay. Bye. Salamat. Sige, no? So, there you have it. Ato yung mga bisita. No, ang mga volunteers, no, nga masilin natin mga selfless volunteers kay imagine bala for how many years sila nag-serve, no, sa aton nga mga kauturan nga may mga kabudlayan be when it comes sa palamatin-an man be kag sa paghambal, no. So makita nato ng ilang effort and ang ilang man bilang heart, no, nga kung saan ba willing gid sila for how many years na mag-serve kag maghatag man sang bulig, no, especially sa aton nga mga kauturan nga may kabudlayan man. Sige, no. Time check, 33 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Standby ka mo dira. Kaya magapadayon pagyapon nato nga palatuntunan ng Good Morning Philippines kag may dugang pagkikita ang mga topiko kag talakayan. Pero atin sina, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo, kaupod subong iya nga aka. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. No? Sa ato niya mga kauturan, sa ato niya mga kabombo, Bombo Andrew. Padayon kita no? Sa ato niya nga palatuntunan drigid sa Good Morning Philippines. This time, diskusyonan ta naman. No? Ang ining masunod naton nga bisita diri sa aton iya nga pagpangalaga diri sa Good Morning Philippines, isa ka atleta no, bugal sang mga nagrense sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, si Ma'am Ann Catherine Kitoy no. So kay mangin representative ini siya no sa mga kabombo naton kag sa aton iya nga mga kauturan sining nagahilapit iya nga SEA Games no, SEA Games representative no. Actually nagapangayo gid ni siya sang suporta no. Dako man nga dungog kag kadungganan no ang nahatag niya man sa aton para diri sa aton sa Negros kay man taga Negros Oriental no. Pero
sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ibalo nato no ang istorya sining kabuhi ni Anne Catherine Kitoy, no, sa aton iya nga mga kauturan. Ti dugay-dugay naman ni siya, no. Ini siya nangin 2019 ASEAN School Games, rather first gold for the Philippines ini siya, Bombo Andrew, during that time, no, way back 2019 sa athletics girls, javelin throw, no, and Catherine Kitoy. So subong 2022 mayara naman siya sa sining hampang, no, Bombo Andrew kag nagapangayo gid siya sini sa suporta kag sang bulig, no, sige. No, so sa aton iya nga mga kauturan. Dali lang gid, Bombo Anthony, dali lang gid. No, hindi ako may ko. Sige, dali lang gid. No, so sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, mangin kaupod naton iya mga kabinan, no, sa subong iya nga aga. Actually nagapangiangot kita sa iya kay going ni sila Bombo Andrew sa may ano ni gani pagtawag sa Baguio. Okay. Oo. Kay mayara siya sa Training? sang training sa karon. So unfortunately hindi taman siya mangin kaupod through video interview, Okay. pero try naton, no, sa aton iyang mga kauturan sa iya sininga special communication, no. Sige, no, try naton sa iya sininga special communication. Sige. Anne Catherine Kitoy, no, hibalo naton subong iya nga aga, no. So kay nagapagiangot kita sa iya, no. So actually nag-post ini siya Bombo Andrew sa iya sining Facebook, no, sa sining iya man nga invitation to participate sa Philippine Athletics Track and Field Association kag maga-represent sang Negros Oriental para sa SEA Games Performance Trials for 2022. Sa piyak nga linya, checkero naton, Bombo Anthony, yari na si Ma'am Anne Catherine Kitoy. Ma'am, maayong aga sa imo, upod mo diri si Bombo Anne kag Bombo Andrew. Good morning. Yes. As of this time, Ma'am Anne, sa diin ka subong, kalabot na kamo sa Baguio? Wala pa, going, din na to dampi, coach. Laon yun. Okay, laon yun. Okay, sige, no. Pero salamat gid ma'am sa imo sa nga tiyempo nga ginhatag mo sa amon sini sa diri sa Bombo Radyo. Na nakita namo ng imo sini nga Facebook post nga you were invited to participate sa Philippine Athletics Track and Field Association kag maga-represent ka sa Negros Oriental para sa SEA Games Performance Trials 2022. Ma'am Anne? Yes. So, saan o ining hampang mo, ma'am? Ang hampang naon is February 23, 10 a.m. February? February 23. 23? Oo. So, meaning sa Miyerkules? Yes. Adi ni siya iwaton, ma'am? Sa Baguio Athletic Bowl. That is why nga, going ka subong sa Baguio. Yes, ma'am. So, who is with you, ma'am? Sinong mga upod mo? My coach, tas yung coach din sa USTF, yung coach ko din sa Lasal. Come again, si coach? Si coach R, tapos si coach Nars. Yan, tas si Coach R naman po is he's also from Kawayan. Before. Okay. Damo ka mo subong. Pila ka mo kabilong ang team nyo padulong Baguio, Ma'am Catherine? 4 kami. Pero hindi kami same event. Okay. Sinong mga upod mo subong? Ang coach ko. Again, sino gani si coach? Coach RD. Aldi apelyido? Si Villarosa. Okay. So, siya ang coach mo, halin pa sang San-O, Ma'am Catherine? Sa college. Pag-college ko lang. Okay. Diin ka nag-college?
Sa De La Salle University. De La Salle University sa Manila? Yes po. Okay, okay. Sige. Before naton diskusyonan, Bombo Andrew, ang hampang mo, Ma'am Catherine, sa Miyerkules na, no, this coming February 23. Liwag naton hibaloon man ang imo nga journey, no, para sa aton mga kauturan, gusto ka namon kilalahon. How young are you now, Ma'am Cat? 20. You're very young. 20 years old. Okay. You were born and raised sa diin. Sa diin ka natawo? Sa Dumaguete. Taga Dumaguete, kaged. Okay. And then, sinong imo nga mga parents? Si Mercy Kitoy and Roger Kitoy. Okay. So, bilang background lang, pila ka mo mag-ulutod? 4. 4? Ikapila ka? Youngest. You are the youngest. So, ang mga kabangagulangan, may mga pangabuhi na? Okay. Ang duwa. Okay. Okay. And then, sa diin kagid sa Dumaguete, anong imo barangay? Sa barangay Talay, Dumaguete City. Okay. Ano na siya? Pwede mo picture out sa amon ang inyo barangay? Do, ano na siya, sa bukid or something, hindi man, patag man? Patas lang. Nasa between siya sa Negros kag Dumaguete City. Sa Tungagid. Sa Tungagid. So, growing up, like, ang ginikanan mo, anong inyo palang abuhian? Si Papa before is tricycle driver, tapos si Mama is housewife lang. Okay. Pero subong na sila kay gulang na sila. Balay lang. Pila na edad ni Mama mo subong kag Papa mo? 53 si Mama, 51 si Papa. Okay, okay. So meaning, Ma'am Catherine, growing up ng may mga kabudlayan gid, no? Kaysa trabaho sang ginikanan. Okay. So, paano? Ang imuya hampang is javelin throw gid dyan, no? Okay. Maghambal kita javelin throw kung may bit ka na ano na gani Bombo Andrew. Ano na siya? Ano na siya nga klase ka hampang? Klase javelin throw. Oo. So pwede mo picture out sa amon, no? Tapos may na siya, may part na mudlagan ka tapos mabul. Okay. So, sanong edad mo nga inablang gusto mo gali mangin athlete or gasugod ka na? Nag-start. Nagsugod. Grade 2. Sinong naka-discover? Ikaw or ikaw nag-participate? Ako nag-participate. Tapos, nag-continue na. Then, hello? Go ahead, ma'am. Then, hindi pa gid ko javelin thrower before. Like, daw explore pa kung ano gid ang best ko. Then, naglabot sa grade 5. Ito na-discover ko ang javelin. Tas until now. Javelin throw na. So, elementary days mo, diin ka nga eskwelahan nagsugod? Sa Hunog Elementary School sa Dumaguete. Sa Dumaguete. Okay. So, dira, javelin throw na gid ang pinaka-first mo nga hampang. Ang best ko na hampang. Oo. So, and then, after sang imo nga may mga awards ka na nakuha? Elementary ka pa lang, Ma'am Kat? Ara. Pero sang sang pag daw city meet, doon mo lang na. Tapos, sa pag high school ko na doon, pag grade 6, dito na nakasulod palaro. Okay, grade 6 ka nakasulod sa palarong pambansa. Meaning nagdaog ka sa palaro. Hindi, nakasulod lang, nakadaog ko sa regional, tapos nakaampang ko palaro, pero wala pa ako nagdaog to. Javelin throw gyapon ina, Ma'am Catherine? Javelin throw, shot put, kag discus. So, athletics gid, no? Yes. Athletics gid. Okay. Pero javelin gid yan, the best ko na event. Best mo gid na. So, during that time, sa mga younger years, meaning Bombo Andrew, sang grade 2 ka, Lin, sang grade 2 ka, Ma'am Catherine,
sa elementary days mo, sinong gahana sa imo? Teacher ko man lang before, si Ma'am Arcaya. Kaya tinakitaan ka na nila potential, no? Oo. Okay. And then, paano ka nag-training din sa balay nyo? Or ang ginikanan Hindi, mo? sa lang sa school after. Pwede magtanong. Or ang ginikanan? Yeah. After sa school sa hapon, dikta na kami training. Okay. That's, Diin mo ni nasunod, Ma'am Catherine, ang imo abilidad sa athletics, sa ginikanan mo? Sa mga utod mo? Sinong nag-influence? Si Papa is football player and football man ko pero mas kinpili ko gid ang athletics kay dira man ko nag-bloom. So, tas javelin is para daw naman ako man sa tito ko kay javelin thrower man sa before. Okay. So, si tito mo, nagpa-national competition man siya? Oo. Siya subong National Dragon Boat. Saan din siya? National Dragon Boat. Sa Dragon Boat team, Bombo okay, Andrew. okay. Oo. Sa sige pa sila compete, subong? Okay, guys. Wala na ko idea, subong. Wala na ako nakapag-contact. Okay, pero sinong pangalan sa imo tito? Si Edward Balbuena. Okay. Pero I think subong na siya. Nag-change na siya sa event siguro. Okay. Pero kumbaga, Bombo Andrew, sa dugo na ninila. Oo. No? Sa dugo nyo na, Ma'am Catherine. Sa tanan ko na auto the athlete kami tanan. Okay. Okay. So, Ma'am Kat, natapos na itong elementary days mo, no? Let's proceed to your high school days. Sa din ka nag-graduate high school, Ma'am Kat? High school, nag-graduate ko sa Romanito National High School sa Bacolod. Okay. Okay. So, and then, Ma'am, kung gin-pursue mo pa ng training mo for the athletics sa paglabot mo sa high school? Ma'am Kat? Hello? Nadula ta. Ma'am Catherine? Hello, Ma'am? Luyag na to ni Hibaloon, Bombo Andrew, kay from Oriental ta Dumaguete nga nakalabot siya diri sa Ramonito. Ginkuha siya because nga may nakita na sa iya nga abilidad niya or Ma'am, ang pamangkot na mo ni Bombo Andrew kundi diri ka nag-high school sa Bacolod, sa Ramonito National High School. Din kaning Ramonito. Sa Camila Village. Fortune Town. Fortune Town. Okay. Nga ma'am nakalabot ka dire. Amo na pamangkot na mo ni Bombo Andrew. Kay may issue ako kag ang coach ko sa Dumaguete before kinaginakuan niya allowance ko. So nag-offer si Miss Ade na dira ako mo school sa pero ang ma-offer lang nila is training kag ang training kag stayhan ko pero ang allowance is akon lang. So nakita ko man ang pag-achieve ko sa nagampang ko palaro na sila nag-training sa so yun. So basically nagkadto ka diri because gin-offeran ka tungod na frustrate ka sang coach mo sang elementary sa natabo. Hindi ko sa elementary school. Come again, ma'am? Ilang elementary sa high school na Okay, dahil lang gid. Nagautod-utod kita. No, siguro kadula-dula kita kay tungod sa travel kasubong, no, Ma'am Catherine? Yes, ma'am. Sige. Ano to again ang rason kung nga ang napadpad ka diri sa Bacolod? Tawgan ta siya liwat. Doon ta na lang kag tawgan ta siya liwat. Okay, no. So mo ning mga abilidad sa mga athlete naton Bombo Andrew nagkinahanglan gid sila sa mga pang world class bomboan.
syempre, di ba, din managaan sa day Heidelin Diaz, sa day Manny Pacquiao, mga atleta naton, mga, diri sa aton sa Negros, we have, sino sa aton, diri kadamo man sa aton nga mga atleta, diri sa probinsya, sa Negros Occidental. Actually, ining mga athletes nga ni, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, kinanglan gid nilang suporta. Correct, Bambuan. Because syempre kung mag-training ka, hindi man lahog-lahog, no? Training, Mugid. no, sa aton iyang mga kauturan, no? So, kinanglan gid nila suporta, that is why sa nakitaan taman siya gani sa iya sining Facebook, no? Ano ini pagtawag sa nakitaan naton nga Pangayo man siya bulig. Yes, yung support, no? So, Bomboante, nagapakita dara nga ang kabuhi sa isa ka atleta, no, hindi siya bomboan mahapos, no? Kaya syempre kinanglan mo gid sa nga dugang nga suporta. Ang pinaka-importante dira bomboan makahatag sang nga makasustain ka bala sa imo drabi nga panginanglanon be. Syempre mapalayo agad para maka-training kabla proper training gid bomboan kag syempre yung equipments mo ya is different kung ari ka diri mo kaysa sa ibang nga lugar, no, nga mahasa pagid balang imong abilidad, no, kag mapa ano pagid bomboan mapanami pagid ang imo nga mga dugangan pagid ang skills mo kung saan pablati duma level up pagid. Okay, syempre ikaw magka-compete sa hindi man to magpa-pierding nga mga opponent mo, no? Enough training kag proper training man to sa labobuan, so ibiling ikaw man nga atleta, so kinanglan mo gid sang mas maayong lugar para maka-practice ka kag dugang pagid nga mga equipments bomboan kag mapanaming imo nga performance, no, sa imo nga hampang kagati kung aim ka gid sang gold, no, o kung bulawan ra nga medalya, well ano mo gina ma-focus kagid bomboan. Yes, no? And ang iyang hampang will be on February 23, Yes. no? So, meaning Wednesday February na. 21. So, meaning sa Wednesday na ni. Hibalon tagid ni ang detalye sang hampang ni Ma'am Anne Catherine Kitoy, no? Sa ato ni mga kauturan kag sa ato iyang mga kabombo, no? Kung sa din, no? Again, proceeding sila sa Baguio, upod ang iyang mga coaches, no? May mga kaupdanan siya, no? Unattended na gid siya. Because, ano pa lang sila kainay. La Union pa lang to bomboan. Sabi niya, supposedly, ang year arrival sa Baguio is 11 or before 11. Okay. O galing late sila naghalin, no? So, na-late sila halin. So, meaning, late naman ang ila sini nga abot, no? So, amo na. Direkta na ibaloon pa mo, Andrew, kay because may mga coaches man siya nga, aside from sa Sinino, kaya gina-represent niya na is Negros Oriental. Oriental na. Oo. Supposedly, diri siya nahanas man sa Bacolod eh. No? Diri man siya nahanas sa Bacolod sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, sige, no? Hibaloon naton ini check naton. Ara na siya. Sige. Gadula-dula lang ang gadula-dula lang ang signal. Sige. Ma'am Kat, welcome sa liwat. Ma'am Catherine, gadula-dula ang aton signal, ma'am. Yes, ma'am, kay Gapa. Gani. So, ang next na mo niya pamangkot sa imo ni Bombo Andrew is that diri ang high school mo, diri ka na nag-spend sa Bacolod. Sa Ramonito National High School sa may Fortune Town, Ma'am Catherine. Correct. Yes. Yes. Okay. So ma'am, paano ka diri nag-high school? I mean, you were offered, gin-offeran ka sang coaches? Yes, ma'am. Sino nag-offer sa imo, ma'am? Si Miss Adi Arca. Si Miss Adi Arca. Okay. And then, gintapos mo gid high school mo? Yes, ma'am. So, pag diri ka na nag-high school, naga-national competition ka na? So, anong mga nadagaan mo during that time? Anong nadaugan mo? Sa araw na is, ma'am, Okay, sige dahil lang. We'll fix your signal, Ma'am Kat. Ma'am Kat, nag-loudspeak ka? Kung Bukid Agde. Okay. Gani, binggit na kamo subong. Binggit na. Okay. So, medyo i-kwanta lang ang telepono, no? Steady ta. Anong mga achievement mo during your high school days?
Anong mga achievement mo, ma'am? Sa high school mo, nagdaog ka na sa national? Okay, auto-gets. Ay, binggit na siya. Binggit na daan So, mo ba? budlay, even Bukid na, no? even, ni gani, data Oo, or sa oo. budlay na gid ni Budlay kaayo. Oo. So, Ay, ano bukid gid na mo ba nga pa. affected gito ang signal? Well, Gusto talang i-share Oo. sa ato yung mga kauturan because si Ma'am Catherine, no, panawagan ni siya Bombo Andrew, no, especially sa iya sa nga Facebook page, ato Yes. niya nga mga kauturan kaga sa ato niya nga mga kabombo nga last ginpost na ni February 18, no, nagapangayo siya sang help because again, kung sila yung mga athletes, kinanglan gini nilang ginatawag iya nga suporta. Aba niya gani, I am Anne Catherine Kitoy has been selected by invitation to participate in the Philippine Athletics Track and Field Association and will represent Negros Oriental for the SEA Games Performance Trials Wow. 2022, meaning sa Baguio. Oh, yes. No? So, i-represent niya ang Negros Oriental. Pamangkoton taman siya karon of why she is now representing Negros Oriental and kung na may changes na sa iya nga coach, diba? Bombo Andrew. Yes, no? yes. So, hambal niya, I am writing this letter once again, asking support to every Negrosanon to help me with my finances. It has been my struggle collecting funds since we received our letter of invite a few weeks before the competition. Your positive response regarding my request will be valued. Ma'am Catherine, so ba na namon, ma'am? Yes, ma'am. Anong mga na-receive mo nga mga awards during that time sang ari ka diri sa Ramonito National High School? Tatlo ka record sa Philippines na break ko. Wow. Meaning, Tapos, ano nang mga record nga ina? sa palarong pambansa sa ASEAN School Games sa Malaysia. Tapos, ang Philippine Junior Record Girl sa National Open. Meaning to say, Bombo Andrew, Ma'am Catherine, naka-international competition ka when you were in high school. Yes, ma'am. Okay, so mas dira ka pagid na kilala. Oo. Okay, so now, let's talk about after high school. Or rather, ang mga daog mo nga ina, again, ibalikan tang Malaysia, saan una siya? So, 2018. Then, sa Indonesia, 2019. Okay. Ano na siya? Nang daog kagid? Gold? Oh, gold. Tapos record breaker. Grabe ba, no? So, naka-gold ka. Dako nga dungog para man sa amon diri sa Bacolod, sa aton sa Negros, Yes, kag ma'am. sa lugar mo man nga ginhalinan. You were with Coach Adi and Sir Miggy during that time. Yes, ma'am. Okay. So, after sina, ang upod mo nga subong nga mga coaches is bag-o na ni siya. Yes, yes. Sa coach ko sa college. Okay, nag-college ka na. Okay, you were offered, pag-graduate high school, college ka, gin-offeran ka sa DLSU. Oo. Okay. So, lain naman nga mga coaches ang nag-handle. Yes, ma'am. Oo. Grabe nga opportunity, no? Gin-offeran ka sa college, that is free tuition. Wow. Yeah, full scholar. Full scholar, may allowance pa. Yes, ma'am. So, saan o ka nag-college gani? Ano nga year? 2020. 2020. Ay, hindi, 2021 galit. Last year. 2021. March. Pandemic time, gid ma'am, no? Oh, March, pandemic. Yeah. Oo. So, dayon nagpa-Manila ka na dayon. Hindi, kay may pandemic to, so online dikta. Online. So, wala ka kahampang sa bilog nga 2021? Wala. 2 years ko wala hampang. Wow. So, Grabe, first no? mo ni nga hampang? Yes, ma'am. First. Tinong feeling, ma'am, nga Oo. for 2 years, nga wayang Oo. pang. Lagi na pagkitao mo ginadaan bomboan niya. Anong ginahimo? Ano lang, nang pray kag preparation kay na-injury man ko before. So, ang sa 2 years is okay na kay naka-rest ko. Anong ginahimo mo to maintain? I mean, may training ka lang? Okay. Ma'am Catherine? Yes. Oo. So, sige lang niya imo training.
Mm-mm. LWS training naman. Tapos mag-room lang kami. So, since nga naglain ka na coaches, because, automatic na siya, ma'am, because nga nag-college ka na, Yes, ma'am. sino na nagapili isang coach? Ang college na, no? Ang imo eskwelahan, no? Oo, come again, ma'am? Mm-mm. Sino na nagapili isang imo coach, ma'am? Subong? Oo. Ako lang napili kung diin ko nag-school. Kung diin ko ma-school. Kay sa pagtali, sang wala pa ako nag-school ang college daw tanan na university sa Manila gin-offeran ko. So mas nice man ang De La Salle. Mas nice ang De La Salle na school. So dito kami nagkadto. Okay, grabe nga mga offers gali, no? So automatic naghalin ka na kay Coach Adi, kay Sir Miggy? Yes, ma'am. Oo, kay Ma'am Adi, kay Sir Miggy. So, Subong, ang coach mo ni Subong, sa di na siya, ma'am, sa De La Salle University na sila, ya? Si Coach Rosie Villaroso. Okay. Okay. Basi makasibilanon man kami sa ila dugay-dugay. Pero ma'am, kamusta yung training kag preparation mo, Subong? Okay lang. Like, most lang is body weight. Kay strict to get po nang dumagati when it comes na magwa agad. So, maya na lang is may dako kami na space sa balay naman para makatrauma ko. Okay. You think preparado ka sa Miyerkules, ma'am? Yes. Pero again, no, nakitaan ta gani ang imo nga post nga you're asking for a financial support para sa sinimo nga hampang. Because it entails man, kinanglan mo man syempre, no, ang financial? Yes, ma'am. Like, like, Subong, wala pa stayhan sa Baguio. So, amo nang need ko karon kag like allowance kay layo man ang ginastayan namo sa Oval. Kag di ba tourist spot man ang Baguio, so mahal gid yang most na mga places. Okay. Nang ano siya, ma'am? Bali ang mahampang, sino ning mga makaenkwentro mo sa subong mo nga hampang? Kontra po ang coach ko kag ang national team. Ano what do you mean? What do you mean, ma'am? Ang coach ko ang coach ko is kontra ko man kag ang taga Philippine team makontra ko man. Nga kontra mo, ma'am, sa hampang? Oo. Kaya mapakwalify man sad sila. Okay. Amo na gali. So, ang coach mo, sinong ila na gina-represent? Army coach mo? Army? Amo na gali. Okay. So, kung sino sa inyo madaog, amo na siyang ma-represent sa ASEAN. Yes, sa SEA Games. Sorry, sa SEA Games. SEA Games. Yes, ma'am. So, pero depende pa na kay ma-meeting pa man tanan na coaches sa ano. Amo na gali. May dapat ko na best na. Oo. Okay. So Ma'am Kat, curious kami, nga ang gin-represent mo subong is Negros Oriental. Kay, like, sila, Sir Henry Pride ang nagbuligid sa most sa mga expenses, like sa plane ticket, kag sa fare allowance na going to Baguio. Sino, ma'am, ang nagbulig? Si Sir Henry Pride. Sino na, anong background niya? Going gobernador sa Negros. Oriental. Oo. Okay. So, that's why nga ang represent mo subong is Negros Oriental. Yes, ma'am. Okay. Sige. So, pero
sino ang, ang nag-training sa imo subong ang si coach mo man nga maengkwentro mo man? Ang iyaman Yes. nga athlete? Yes, ma'am. Yes. Sabay kami ma-training. Okay. Ang pwede man. Ang coach mo nga ina, siya gidyang makumpit or may ara siya ipakumpit? Siya gid yung makumpit. Siya personally Bomboan. Ano siya? Ano siya ang iya background? Anong background niya? Ma'am Kat? Oh, dula ta. Notod sa. Okay. Sila-sila, di ka sadya sa ilang bumbandro, no? Sila-sila. Sila-sila makumpit. So, titira Bomboan, makitaan mo kung actually may advantage ng kada isa, no? Kung makilala mo coach mo, mawaisan mo. Pero galing Bomboan, mas advance ang coach mo yan sa imo. Kaya kilala ka sa coach mo, no? Well, dra na da Bomboan makitaan kung paano ka magdala sang imo bing hampang dira, no? Nga ang nag-train sa imo among imo mga kasumpong, no? So sadya ning matabo ni di ba kayo mapa-qualify sila kung sino sa ila ang ma-qualify. Ma'am Kat? Yes, ma'am. Oo, pila ka mo ang mahampang sa inyo nga event, sa javelin throw? 4 siguro, 4 or 2 ka army, kag usa ka national team, kag ako. Okay. Apat ka mo? Oo. Okay. Sige. Si coach, anong pangalan ni coach? Rosie Villarito. Oo, sige. Pwede kami ka-interview kadali kay coach? Coach, interview daw, coach. Tagalog, ano? Ay, hindi lang Sige. ta mag-loudspeak, ma'am, kay para hindi siya mautod-utod. Okay na. Hello, ma'am. Good morning. Yes po. Sir, hello sir. Good morning po. May aga, may udto. Coach, good morning po. Coach, ng complete name niyo po, coach? Rosie Villarito from Isyo, Kawayan. Okay. Former gold medalist in games in javelin throw. Okay. So, ngayon coach, papunta na kayong Baguio. Sana po kung ngayon nasa Benguet na po ba kayo? Nandito na kami sa sa Kinon Road. Okay. Going to Baguio na. Okay. So, coach, ngayon no, papunta na kayo ngayong Baguio. So, ano po ba yung preparations niyo po, no? At nasabi din ni Mama Catherine kanina na you will face each other. After 2 years, magharap-harapan kami. After 2 years na training. Playing, supposed to be playing coach ako nila. Okay. Playing coach ako sa army, represent ako ng army. Nag-retired na abi ko sa national team last 2019. So, nag-focus na ako sa coaching sa Dinasal and then sa Philippine Army din. So, wala kasing kalaban. Sali-sali na ako kasi walang kalaban eh. Dalawa lang sila. Medyo boring din kung duwa lang sila. Kayo ka. Amo na. Ma-join ka na lang coach kay Ma-join na lang ko. Oo. Kabalo ka mag-Ilonggo, coach? Kabalo ka mag-Ilonggo? Oo, taga-Isyo, Kawayan Oh, ko. sus! Ay, Kawayan? Okay. Ulay ko na gets. Okay. Okay. Ay, sus! May Ilonggo lang ta, coach. May Ilonggo na lang ta. Bago City. Biko Bomboan, ang coach ni ma'am, taga dito man mo, no? So, Isyo, Kawayan. So, Ilonggo, Coach, gali. paano ya coach nga naghampang ka? I mean, nga ambal mo gani because wala sila kontra. How young are you, coach? How young are you? Edad mo? Edad ko? Oo. Bata-bata, 42. 42. Ah. Pero, yes. Pero ikaw, gid ni ang nag-train kay for 2 years, kay Catherine? Oo, sa Lasal. Sa Lasal na siya nag-enroll. Nagsulod siya sa Lasal. Hindi man siya nag-enroll. Sulod sa Lasal kay ara ko tuga-coach eh. Oh, okay. Specialty ko ginang javelin. Sa Lasal din siya kay idol niya, Biko. Idol ya ka. Nagkilala-anay ka mo nga duha. Oo, supposed to be junior pa na sa Gampang. Natagaan ko na sa mga 5 years niya eh. Dugay na ka mo.
Coach, dugay na kamo kilalahay ni Catherine? Oo, dugay na. Ang ano pa niya? High school pa niya. So ikaw ya coach, nga anak kalabot ka sa De La Salle University kag dito ka nagka-coach? Bali, after ko retirement sa national team, inupiran ako ni Coach Joff, yung head coach ng Lasal. Yun, pinasok ko na rin na mag-coach dun sa Lasal. Coach, bali ano ang imo nga hampang before ka nag-retire? I mean, ga-compete ka national. Oo, javelin thrower ako. 23 years ako Philippine team. Wow. 5 medalist sa SEA Games, 5 times medalist sa SEA Games, gold, silver, bronze, nakuha ko na. Kampiyon. Kaya Grabe ba? hambal ko kay Itoy. Challenge siya ang kalaban niyang coach niya. Oo, gani man. Grabe, 5-time champion ka coach nga compete ka international kag nagadaog gagid. So, you are indeed a pride of Negros Occidental. Oo, supposed to be nag-graduate ako sa Bago City ako, na-discovered ako ni Mayor Torres ng Bago City. Okay. Ang coach ko si Milagros Monsale. Si Mamila Gonzales. Okay. Ako na ang coach ko. And then, nirecruit ako ni Elma Moros to SEU. Si Elma Moros ang nag-recruit sa imo. Okay. Nag-skill ako sa SEU. Pag-graduate ko sa SEU, ginkuha naman ako sa Army. Kaya mo ni Subong, naari ko sa Army. So, represent mo Subong ang Army. Okay, grabe no? So, coach, ano man ang imo kapalaran, no? I mean, amo gid ang imo field sa javelin throw. Pero, ang imo nga family, sa diin niya Subong, coach? Ara sila sa SEU kaya. Okay. So, may ano ka naman, may wife and kids. Pareho kami ni Titoy. Ano? Come again, coach? Single. Looking for. Single. Single? Single. Okay. Single and ready to mingle? Gautod-utod kita, no? Di na ni sila. Di na ka mo subong coach. Gautod-utod naton signal. Gautod na ta. Maridayal kami. Maridayal ta Bombo Anthony. No, sa aton yung mga kauturan, please bear with us, no? Kay going gid na sila subong sa Baguio kung sa diin maga-compete. Bombo Andrew, no? Si Mama Catherine, no? Kag ang iyaman nga coach, ang iyaman nga maka-enkwentro kay wala sila sila man lang. Okay. Kasadya. So, ang inenkwentrohanay, no, sa aton yung mga kauturan. So, kag si Coach Bombo Andrew is really a pride of Negros Occidental, taga Negros, no? Taga Bago. Oo, kag nag-participate man siya bomboan sa nasa mention niya, SEA Games man to, no? Oo, kapilaman mag-gold. Grabe, no? So subong sila maengkwentrohanay ni Ann Catherine Titoy. So Coach, 4 ka mo ang maengkwentro para sa javelin throw? Oo, 4 lang. Ay nangita sila di kontra, din-invite nila ako. Sabi ko, sige, hampangan na lang natin. Para ang mga bata ma-inspired na sa tigulang. Makahatag ka mo inspirasyon sa ila. So ano oras gid ang inyo hampang? Bali sa Wednesday hampang namon alas 10 aga. Okay. Wednesday alas 10. Okay. So kung sino ni madaog, siya ang mag-representative sa SEA Games. Sa SEA Games, saan gidya ang SEA Games pati gayunon? Bali itong performance ni ang performance trial ni for SEA Games, bali sa thrower sa javelin, ang standard na kailangan i-hit ni Kitoy o i-hit ko man is 52 meter. Okay. 52 meter. So ngayon, kung mambawa yung isang kalaban namin na dating kasama ko sa Philippine team, siya ang nag-first kasi dahil national team siya ang seeded. Kahit hindi niya na-hit, siya ang represent. Kami ni Kitoy, kung hindi namin ma-hit ang 52, hindi kami maka-ampang sa SEA Games. Saan? Again, pati kayo ng SEA Games, Coach? Ang SEA Games is May 12 to 22, Hanoi. Okay. Bali, hindi ka pwede hindi mo ma-hit, depende sa association kung dadalhin ka, pero
So mostly talaga i-hit mo ang bronze. That's the rules of patapa. Mm. Okay, sige. Pero coach, kampante ka or mahit ni Kitoy or ikaw man? Feeling mo sinusad nyo nga duha makahit ni? Siguro, si Kitoy siguro. Si Kitoy. Nga si Kitoy, Oo, coach. medyo bata pa eh. Bata. Pero depende gyapon sa condition kay abi budlay subong kay isang January lang nag-open yung mga oval. So dito sa Manila ang oval na open na sa Manila Bermusa pero hindi siya pwede habuyan. Ako ga-practice ko dito lang sa may Gadigad sa may Fort Bonifacio sa grass namon. Laing ginaya na maka-full run ka sa rubber rice kaysa grass. Depende sa condition. So si Kitoy yung makahit sini, ikaw ya ang mangin coach niya para sa SEA Games gid. Hindi sa bali may coach naman dun sa teams na kasama. Okay. Siya na mag-supervise sa training. Okay. Pero you will help. Mabulig ka. Bulig naman kay under ko pa rin siya sa Lasal eh. Okay. Kay kung sa kung sa black belter pa, ang tanong ko nga technique, hindi ko pa natudlo kay Kitoy. Kaya hindi pa kami nag face to face eh. Bali July 1 pa kami mag-start ng face to face sa Lasal. Sa oval namin sa Lasal. Okay. Sige. May laro kami December. May laro sila UAP sa December. So pinapabalik niya sila sa Lasal sa July 1. So doon kami mag face to face. Okay, sige. Coach, dali lang gid coach ha. Kindly standby ka mo. Mayara lang kami nga breaking news. Dali lang gid. Okay, thank you, ma'am. Breaking news. Okay, sa piyak nga linya, si Bombo Fatal Shario mayara sang ambush nga nagluntad sa San Carlos City. Coach, dali lang gid coach ha. Negros Occidental. Bombo Fate, sa report. Please go ahead. Bombo. Bombo Fate. Yes, Bomboan. So, subon ng Bomboan, no, may feed sa aton nga impormasyon, Bomboan, nga mayara sang ambush nga nagluntad sa barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental, Bomboan. Ini matapos isa ka semana. Tubala, Bomboan, nga natapos tong ginambush man sang New People's Army. Ang mga kapulisan sang Binalbagan Municipal Police Station sa barangay Biao, sa nasambit nga Banwa, Bomboan, nga nagbilin sang duha ka mga kapulisan nga napilasan kag isa ka 15-year-old nga nga bystander sa lugar Bomboan. So ang iban nga detalya Bomboan aton pa nga i-verify ni ka kuha pa nato ng iba nga Bombo detalye. Fate, kadini gani ang lugar again sa San Carlos? Sa may barangay Palampas, San Carlos City, Bomboan. Okay, barangay. Ano ang involved? Wala pa may baluan? Sino ang involved dire? Wala pa Bomboan sang information kung ano ang involved dire sa nasambit nga ambush nga natabo sa siyudad sa San Carlos subong lang. Ang iban nga detalye Bomboan ibalik lang naton sa iban nga public affairs program. Okay, sige. Salamat Bombo Faith. Yes, Bomboan, direkta diri sa Bombo Radio Bacolod Newsroom para sa Bombo Breaking News. Ini si Bombo Glory Fatal Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Okay, Bombo Andrew, isa naman ka ambush, no? Inano, isa ka semana, naglipas, Bombo. Isa ka semana, dumduman ta sa diin, barangay Biao. Binalbagan. Ato ya, police, may respondihan. Yes, may respondihan nga nangin matay. May patay. Mismo Bomboan, ang siling to ang nagpatay to. Dakong posibilidad nga mo itong nag-ambush sa ila sa barangay Biao. Tihamakon mo na. Imagine, no? Tigin plano. So it could be or nanong pagkalimtang. No? And then after that, a week after, subong naman. So tanawon tasan day sino ni Bombo Andrew ang mga involved dire. Correct, good, no? Kaga Bomboan kay do base sa mga photos nga nakita naton, do private na salakyan, no? Yes. So, anong rason, anong motibo, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Balikan ta mga interviewee naton subong Bombo Anthony, no? Actually, no, si Ma'am Anne Catherine Kitoy, no, nga sila ni maghahampang sila. Kay sila ni ang mag-represent, no, para sa SEA Games gid Bombo Andrew, no? Syempre kinanglanon gid nila aside from the moral support, no, financial support. Sige, sa barikanta si Ma'am Catherine ni. Hello.
Coach or Yes, si ma'am? Si coach, Coach. Hello, ma'am. Okay, sige. So, Coach, ano luyag nyo ipalabot, subong? I mean, sa inyong hampang. Kaya nakitaan ganit namon sa post ni Ma'am Catherine nga. She is asking for a financial support, no? Mabulubod gid for you, no? Especially ang inyong paghampang, Coach. Siguro yung mga yung may mga kabubuton na mayroon sobrang budget, baka pwede siguro nila suportahan si Kitoy, or hindi lang siguro si Kitoy, kung sino man yung maglalaro din sa SEA Games, magampang sa SEA Games, suportahan man naton kay bugal man na sa Negros, Negros Oriental, Negros Occidental. Amo na ang ginahangyo ko, ang sports tani sa Negros, hindi lang ball games or kundi tanan na sports suportahan tani. Correct. Kay para ang Negros subong wala sang una ang Negros, lalo na ang Bago City, is sikat sa boxing dahil Olympian, tanong nga Olympian, si Onyok Velasco at saka si Roel Velasco from Bago City. Pero nung nag-Olympics, wala nang represent na from Bago City sa boxing. So, dapat lahat na sports, liwat sa Negros ay buhion, may programa, may budget, may mga coach na magtudlo ng mga araman sa national team na pwede i-hire na magtudlo sa mga local coaching din. Oo. Para makabulig. Para at least, ang grassroots sa Negros sa sports is continue. Tuloy-tuloy. Pareho sa akon, halin ko sa Negros, javelin throw. So, si Kitoy, amo na nga nag-training sa Negros, bisan taga Dumaguete siya. So, javelin, ang pagka-javelin ko, siya kung bali siya naman nagsalaw balahaw, siya naman nagsunod sa akon nga pagka-javelin sa national team. Oo. Kaluyan nga magdaog tani sa SEA Games someday. Pero ambal ko man sa iya, bata pa. Pero sige lang, training. Ganun, amo man ko na sa una eh. So, supportan tani sa mga mayroon maayong kabubuton mga government naton ang sports tanan sa Negros. Kaya ang Negros is baskong sa sports gina. Anin sa una pa ko dagumpang. Damo gid may abilidad. 23 years. Imagine, 23 years ako sa Philippine team. Wow. Ang Negros, 23 years sa javelin. Ako lang ang dugay nga nag-national team nga dugay halin sa Negros. Negros, pagkakap Negros. Ang product of Mio Torres ng Bago City. Okay. Amon na, Okay. Sige, Coach. Thank you so much. Pwede mo balik kay Ma'am Catherine? Okay, thank you. Sige. Ma'am Catherine, ano gusto mo mensahe sa subong para sa imo hampang, sa imo pamilya, kag sa mga gusto maghatag sang suporta sa imo, Ma'am Catherine? Lang nang for sakto sa pagambal man ni Coach, sakto man to na hindi lang ako, damo man mga event na gahampang man subong. Not only football ang ma-support is tanan gid daw kay damo pagid grassroots ang Negros mo, need lang gid ang support kay wala gid ng sakto gid na allowance blaw. Amo lang na kag sa family ko nang thank you kay always lang sila ara sa akon kag sa friends and family, then sa mo to kung sino man may mga extra. Okay. Ma'am Kat? Nadula ka? Okay. Sige. Kaya nagkabiyahe, no? Subong. Anyway, so, sa luyag maghatag sang suporta, Ma'am Catherine, pwede ka mo makapakig-angot sa iya, na sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo, actually ginpost na sa iya nga Facebook page, Ann Catherine Kitoy, no? Niya nga Facebook page, aton iya mga kauturan kaga, sa aton yung mga kabombo. Ma'am Kath, please go ahead, ma'am, sa iyong mga final nga message. And sa mga sa mga friends and family ko, thank you kay sila gid ang nagbuligid sa akon na i-pursue ko gid na makahampang ko karon sa mga tao nga may mga extra man. Kay 1 week pa kami di ma-stay sa Baguio. Kani mabuligan niyo kami.
kag sa ara man sa Facebook tanan na account ko. So tani mabuligan nyo kag i-pray man ko na ma-qualify kag nang thank you sa support especially sa Bumbo Radio na Yes. interview to mo. Oo. Ma'am Kath, Thank pakilawag sa imo nga number, ma'am, para pwede sila ka-contact sa imo. Cellphone number. 0948-0308-615. Again, ma'am. 0948-0308-615. Okay. So, again, with this, Ma'am Catherine, Ann Catherine Kitoy, ma'am. Thank you so much for your time. Good luck sa inyo ni Coach. Kag salamat gid sa tiyempo. Halong sa Thank biyahe. you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Bumbo Radio. Thank you, ma'am Ann. Salamat. God bless, ma'am. Oo, God bless. Okay. So, amo na. Insakto ng Bombo Andro. Yes. Amo nang kalabanan nga Claymore man sang aton nga mga athletes, no? Sila need gid ni sila sang support, no? Oo. Not only morally but financially, no? Sila ni Bombo Andro, mga ano tani, mga bugal ni naton, no? Sa aton nga kun diin sila nga lokalidad halin, mga bugal ni naton. Amakon mo, i-represent nilang aton lugar, Negros, i-represent nilang Pilipinas, do sa ano bala, no? Daog sila sa SEA Games, no? So that is why nga kinanglanon gid nila tuod ang ginatawag iya nga suporta. Anyway, Bombo Andrew, Bombo Anthony, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, no? Ma-wind up na kita sa aton nga pagpangalaga sa subong iya nga aga, no? Sa aton nga mga nangin bisita. Sige. Dahil lang kita, Bombo Anthony, stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Sa aton niya nga palatuntunan, rigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no?
Bombo Andrew, no? Yes, Again, ginapasalamatan nato ng ato niyang mga bisita subong iyang Domingo di sa atong pagpangalagad sa Good Morning Philippines, no? Una, of course, sini pasalamatan naton si ang representative, Yes. no, sa SEA Games kabay pa na siya, or si coach man niya, Oo. na si Ma'am Ann Catherine Kitoy, no, atleta naton. She is from Negros Oriental, pero nahanas man diri sa Bacolod, sa Correct. Negros, no, diri man naka-high school sa Bacolod, and then si coach taga Negros, amo na ginatawag nga damo may abilidad sa aton sa province of Negros Occidental, no. Ang pagsuporta amo ginaang ginahingyo pag Correct. and I think isa man na sa priority subong sa aton iyang gobernador ang sports, no. O galing di syempre Bomboado kadamo-damo mga sports no. Oo. Sa ball games, Damo. may ano pag may May mga athletics, tanan, athletics. swimming, no. So amo ni nga mga atleta ang naton, no. Mga athletes nga nagahatag bugal sa aton Correct. nga nagkakinahanglan iya sang suporta. Ang Bobo maging Andrew. Bomboan. Yes, Bomboan, no? So, dapat, tagin na sila? Tagin na importansya. Kaya syempre, Bomboan, because of them, mas ang kabalo-kabala Bomboan, no? Ang way labot sa kagwapahon sa mga Pinay. Because sa aton nga mga national athletes, ginabata pag nila Bomboan ang pangalan sa pungsod, paagi sa sports, no? So, dapat tagaan gina sila sa nga importansya kaaga, suportahan, no? Bomboan. Yes, kag Bomboan, no? So, salamat gali, no, sa ating mga bisita subong nga aga, no? Especially Bomboan sa aton to nga ginimbitar makainan, no, ang mga members to sang Welcome Home Foundation kag ang as pag-asa together with Ma'am May, Ma'am Lourdes, and Sir Archie, and with Ma'am Mary Grace Bomboan nga nagabulig gid sila, no, sa community, sa mga aton nga makulturan nga may mga impairment bala when comes sa palamatin, mga bungol, no, kag hindi makambal bla Bomboan. So mo to gani kay no nga naga-sign language sila during the time sa interview. Kay may mga viewers kita nga hindi makambal o kung makabati. So tito sa paagi sa ilang mga mga gestures dito, no, makapalabot sila sa mga mensahe. Oo, syempre Bomboan. gusto natin ipabatsyag sa ilang. Syempre they belong sa society nga ari kita subong because sa ilan ni somehow Bomboado they are very sensitive, no, especially kung may mga disability kabala, Correct yan. no. So that is why amo nang gusto man naton nga ipalabot sa ila. And of course i-promote may sila programa, Correct. no, kag ang pagbulig man sa Correct. ila. Kag syempre cancer prevention and Yes, awareness month subong nga bulan sang Febrero. Salamat sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital, no, sa pag-guest kaina ni Dr. Carmelita, no? Bombo Andrew sa aton Yes. nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. And ti amo na, no, ang cancer isa ka pamalatian nga ginakulbaan sang tanan. Amogin. No. Pero hamal nga ni Doc kaina, ni Doc Carmi, hamal niya hindi kita mahadlok if ever ara na. Importante early detection para mabulong mo siya, no. Although unfortunately kung Bombo Andrew may ara nga late na because gani hambata basi may mga financial struggle man. Yes. O uli na nakitaan, pero kalabanan in fairness sa iya sa let's say 200 nga mga pasyente, 55% dira nag-alayo. Oo, buti ba may chance ka nga mag-ayo basta mapabulong ka lang gid ya. Correct. Amo nang pinaka-importante sa tanan. Kag kung pwede ta man ni ma-prevent, although balkainan ni Dokti may mga bagay kung bilang magtuhaw siya mo beyond your control. Pero kung pwede ta ma-prevent, especially kung ginabusong pala na siya sang ginikanan sang iyang nanay, no, mas makapaayo. Correct. Okay, sige. So sa aton yung mga kabombo, no, diri na nagtapos ang aton nga palatuntunan diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Until next Sunday para sa dugang paginaton iya nga mga ipreparar sa inyo nga mga topiko. Ang ambush, Bombo Andrew, nga nagluntad Yes. sa siyudad San Carlos, sinong involved diri, Yes. no? So, Ano ang bantayan rason? aron. Yes, bantayan nyo kay pag makuha naton ang dugang nga detalye, no, ibalik din naton diri sa aton nga pagpangalagad sa Bombo Radyo, no, sa mga public affairs program naton diri. Kag standby kamo sa pagpangalagad man si gitara sa Bombo, mangin kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones, no. Sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo France, Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia.